Mga benepisyo sini sa ikaayong lawas. Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Philippine Standard Time na 12 minutos na nakalipas sa takla alas 4 mga kabombo. Padayon kita diri sa aton sa special coverage angon sa pagbubo sang mabaskong nga ulan na tugas sang bagyong si Paeng. Kag aton ni baluon ang sitwasyon man sa pila naton ka mga sister stations no sa pila ka mga lugar sa probinsya sang okon sa bugos nga Pungsod, Pilipinas. Iyari karon sa aton sining linya ang Bombo or Star FM na Cotabato mga kabombo kay ti ang probinsya sang Cotabato sa Central Mindanao ang grabe man ang pagbinaha didto ayo. Nagakakalukat ang mga mga dalagko nga mga kahoy bangod sang overnight nga pagbubo sang ulan o kun ining torrential rains mga kabombo. So ato ni baluon sa aton sining sister station sa Star FM Cotabato yara subong sa aton sining linya si DJ Tom. DJ Tom, come in.
Okay, dali lang gid aton angan-anganon si DJ Tam mga kabombo no nga aton siniya nga magatag sang update man dira sa may probinsya sang Cotabato no dira sa may Central Mindanao kay ti kagabi wala untat ang pag-ulan sa ila didto. Rason man nga grabe ang pagbinaha-baha didto mga kabombo no kag hindi lang pagbinabaha kundi pagbaha gid. Grabe nga pagbaha dito karon sa may probinsya sang Cotabato no. Ang ila gani siniiya nga dira sa may Midsayap Cotabato no. Ang ila siniiya nga alkalde nga si Rolly Sakdalan nagsuspend na sang mga klase no sa tanan nga levels no i-suspend niya ang tanan nga mga klase sa tanan nga levels ay tibangod sang delikado sa aton si mga estudyante sa aton si mga pumuluyo dira sa may Midsayap Cotabato no sa probinsya sang Cotabato sa Central Mindanao makabombo nga grabe man ang pag-ulan kag pagbinaha no sa latest update gani nga nakuha naton kaina sa Bombo News Center sa aton si Bombo Network News no sobra na 30 to nagkalamatay mga kabombo. Ito makibot man kita no nga amo ginaya gali ka ang dulot sang bagyong Paeng. Salamat kita diriya sa aton sa may probinsya sa Negros Occidental, sa aton sa area of responsibility, kalakip na diriya ang syudad sa Bacolod. Kaya ti sa subong, as of this broadcast time mga kabombo, no, daw naguntat na ang pag-inulan-ulan. Although nga ti, ang palibot naton na medyo madulom pa sa gyapon, mutsilingon, ti may may tendency pa nga tupa ang bagyo, o kung ang tupa ang bagyo, ang pag-ulan dulot sa bagyong Paeng. So magulo aligmat kita mga kabombo labi na sa mga low-lying areas no malapit sa mga bodies of water bala sa dagat no sa bahin sang mga suba no kay amo gina masamimo kon labi na gid kun ang high tide no sugat anay ang high tide ang daludo sang tubig gikan sa bukid kag nagaininawas ang mga suba o kung sa bahin sang kadagatan no ti dra gina sa masami mga kabombo no ang delikado kinahanglan kita mangin vigilant no kita no kag ang aton siniiyang mga kinahanglan bala sa sulod sang balay no safety first no sa Philippine Standard Time 15 minutos na nakalipas sa takla alas 4 karon sa gabi naman kita magapadulong kita sa gabi mga kabombo so kinahanglan halong kita kag ready kita anytime mga kabombo sige alang-alang na to sa bombo ang Star FM Cotabato no si DJ Tam mga kabombo no so sige dali lang gid sige kung wala na gid man ya ti proceed kita sa aton sini nga drama no sa aton sini iyang pagpamati sa aton si matahom nga drama pero we're trying to contact and to be with us this afternoon si DJ Tam sa bahin sang Bombo Radio or Star FM Cotabato mga kabombo kay ti grabe man tong ila sini iyang pagbabaha no sa aton sini mga kauturan dito iya sa may Central Mindanao. Sige, ara sa aton silingan linya si DJ Tom sa Star FM Cotabato. DJ Tom, come in. Bombo Jazz, mga Yes. mga kasernation. 13 ang kumpirmadong patay sa Maguindanao del Norte, habang 18 naman sa Maguindanao del Sur. Kumbaga may kabuuan itong 31 Bombo Jazz ang namatay sa buong Maguindanao region. Pagsamahin natin ang dalawang lalawigan. So ito nga kinumpirma ni Attorney Nagib Sinarimbo sa naging panayam ng Star FM Cotabato. Siya ang tagapagsalita ng Bangsamoro Region at pinuno ng Bangsamoro Rapid Emergency Action on Disaster Incidents o itong BARM Ready. 10 ang namatay sa pag-uho ng lupa sa Dato Blasinsuata at 3 sa Dato Odin Sinsuata. Yan ay sa Maguindanao del Norte, Bombo Jazz. Ang Emergency Crisis Committee naman ay naka-activate na simula pa kaninang madaling araw para sa mga rescue operations. So sa ngayon nga ay naka-red alert na ang buong BARMM region.
So humihiling din ang BARM Ready ng Air Assets Disaster Surveillance mula sa 6th Infantry Division, ngunit sa Zamboanga City pa ang chopper. Kaninang umaga naman, ang mga residente ng Kusyong, Dato Odin Sinsuat ay nanawagan ng isang emergency rescue dahil sa taas ng tubig baha. Pero hanggang sa ngayon nga, Bombo Jazz, ay hindi pa rin napapasok ng mga rescuers dahil naputol yung tulay na nag-uugnay sa dalawang bayan na yan sa Dato Blas Sinsuat mula dyan sa may Dato Odin Sinsuata or sa Kusyong Dato Odin Sinsuata, Bombo Jazz. Dito naman sa Cotabato City, nasa 67,596 households ang apektado ng pagbaha sa 31 na barangay sa Cotabato City. Dulot pa rin yan ng bagyong Paeng. Ito ang kinumpirma ni Cotabato City Mayor Bruce Matabalaw sa kanyang announcement sa kanyang FB page. So sa ngayon, nagpapatuloy nga sinasagawang rescue operation ng mga responders ng city government sa mga lubos na apektado ng pagbaha. Samantala, Bombo Jazz, doon naman sa may UP Maguindanao, katulad nga sa report natin kaninang tanghali sa Bombo Network News, may naiulat umano na halos 100 daw ang namatay dahil sa pagguho nitong ng lupa dulot nga ng landslide. Uy, grabe. Dahil lagpas tao umano ang tubig baha sa nabanggit na lugar, Bombo Jazz. Saan ngayon, DJ Tom? Bombo Jazz Kapten. Saan yon? Yung marami ang namatay? Oo, sa interviewin natin kanina, doon sa may UP Maguindanao, Bombo Jazz, sinabi niya na nasa halos 100 daw itong mga namatay sa UP Maguindanao, Bombo Jazz. Ay, so shocking, DJ Tom, no? So meron na tayong 31 casualties no, sa buong Maguindanao. Kumpirmado, Bombo Jazz. Ang kinumpirma pa lang ng BARM Ready ay 31. Pero may mga initial na report mula sa ating mga residente doon na sa halos 100 umano ang namatay sa bayan ng UP. Lalawigan pa rin yan ng Maguindanao, Bombo Jazz. Ay nako, no, mag-ingat talaga tayo, DJ Tom, no? Kamusta ngayon dyan? Yung patuloy pa rin ba ang pag-ulan dyan, DJ Tom, as of this broadcast time? As of this moment na, Bombo Jazz, consistent itong pag-ulan simula kagabi, alas 8 ng gabi. Hanggang ngayong oras na ito, mga kaibigan, never na humupa ang pag-ulan. Very consistent. Aha. Go ahead, DJ Tom, for your more report. Ayan. So maraming salamat, Bombo Jazz, Bombo Radio Bacolod. Mula dito sa Cotabato City, ito si Star DJ Tom ng 93.7 Star FM Cotabato para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Maraming salamat sa kay DJ Tom sa Star FM Cotabato, mga kabombo, no? Amo yan to, daw nakibot man ko ba, no? Although nga ti, i-confirm pa ining ilan sining nabaton nga report sa mga na-interview sa aton sining na station na Star FM na sister station ang sa Star FM Cotabato, no, nga may sobra isa ka gatos ka mga pumuloy dito ang nagkalamatay sa isa pagid ka area, no, dito iya sa may Cotabato, mga kabombo. So far ang confirmed deaths, mga kabombo, nagdangat na sa 31, no, sa duha ka mga lugar dito iya sa may probinsya sang Cotabato sa Central Mindanao, mga kabombo. So dugang pagid nga mga balita kag dugang pagid nga update, no, sa nagapadayon karon nga pag buo sang mabunok nga ulan, no, kag ang paglaslas ni bagyong Paeng. Mga around 5 o'clock this afternoon, mga kabombo, no, may latest naman kitang sa bahin sang bulletin, no, sa weather bulletin aton from live and direct gikan sa DOST Pag-asa. Kasuman sa aton siya Bombo
weather center mga kabombo, no? So drama kita mga kabombo, no? Aton siniiya nga mga maukol nga tagpalamati ay ho, no? Nagahulat na sa aton si matahom nga drama. So magabalik kita mga kabombo sa aton sini nga special coverage mga around 5 o'clock this afternoon. So, gikan diri sa Bombo Radyo Bacolod, din ang inyo alagad sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang sa halos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahom pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga
ipasad sini nga simbahan human sa Coral Stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinai, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang
Ang vitamin D mayara sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas naton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good.
ang dengue hemorrhagic fever. Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kagin-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran. Ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sang Iran national team sa among tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtub sa $1 billion ukon pagkapriso sa sulod sang 20 katuig. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer.
Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa
sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinana. Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tion nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang mo sarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Dear Diary, tawagan lang ninyo ako kay Stephanie. Nagapanuigon sang 28 anyos. May bana na ako kag may duha ka anak. Parehos sang iban, luyag ko man ipaambit ang akon kasaysayan sa paghigugma. 3 kami kamag-abyan. Ako, si Luna kag si George. Isa lang kami ka municipality ni George. Nag-graduate kami sa college. Kag si George, siya ang nag-aatipan sang ilang negosyo. Kag ako naman, nakakita ako sang obra sa isa kadako nga kumpanya diri sa Bacolod. Samtang si Luna, kag ang iya pamilya, nag-migrate sila sa States. Apang bisan ato na si Luna sa States, sige man gihapon ang amon komunikasyon nga duha. Sa kalalangan sang email kag cellphone. Si George naman, may GF na. Apang sang ulihi, nag-break sila nga duha. Masami nga nagapabalha si George tungod nagahampang siya sang basketball sa plaza.
Kag pagkatapos niya hampang, dayo niya kadto sa balay. Kag nagasugilanon kami sang bisan ano lang. Sa pagsugod ko, gid. Steph, nakadumdum ka pa kay Luna? Oo, Nga hindi ako makadumdum sa iya. Kay best friend ko siya. May nobyo na sa States? Oo, Pinoy man ang nobyo niya dito. Ay, gali. Mayo pa nga ginpangaluyagan ko siya Anong hambal mo? Mga luyag ka sa iya? Oy, may nobyo na siya, no? Wala kaso. Base pa lang kung kami ang gintagna para sa isa kag isa. Steph, tagay ko bala sang number niya. Kay tawagan ko siya. Ati, okay Oti, ano? Nakontak mo si Luna? Oo, Steph. Nakunta ko na siya. Kagami mo. Kasadya sa ngamon pagbalitaay nga duha. Ate, ano? Paano ang plano mo? Mga luyag ka bala sa iya? Siyempre Amo gani ang rason kung nga nagpangayo ako sang number niya. Steph, kamusta ako? Sige na, kamusta ako? Nga aman? Steph, ginbato na ni Luna ang pagigugma ko. Matuod? Oo, kag kami na nga duha. Ay, salamat. May pulos gid ba ng akon pag-braid sa inyo nga duha? Amo ba tuod? Dali ka, i-blow out ko ikaw. Ati, okay Blow out na gid na. Ano ang ginahambalan ninyo permi ni George? Gaang permi lang kamo ginakagabihan sa pag-istorya man? Aba, wala Parte kay Luna ang ginahambala namon. Manuglakat man sa stage ang pamilya ni George. Manuglakat sila. Kag didto na sila mapakasal ni Luna. Maayo kon amo. Pero isa pa katuig ang ila paghulat. O galing sila makalakat didto. Kag amo ina nga diri siya permi nagakadto. Para ba lang malingaw man siya Sino ng lalaki nga nabtan ko nga nagakadto diri sa imo man? Ato? Skitcher man ato Nagapangaluyag siya sa akon. Amo gali? Te, naluyag ka man siya? Ambot Pero nagaplano ako nga sabto na siya Ay hala. Nga wala na magkadto diri si George sa amon man. Sugod sang sabton ko ang skitcher man. Nga aman. Wala man ako sang sala sa iya. Ano? Natak-an siya sa akon? Ay, nahidlaw na ako sang masami namon nga paglahuganay nga duwapro.
Nagabala gid ako kun nga nga wala na nagpakita si George sa akon. Sugod lang sang makanubyo na ako. Gani nagbatsyag ako sang kahidlaw sa iya sa pagpadayon ko. Hi, Stephanie. Ba? Milagro ha? Nag-abot ka haw? Kwan. Nabalitaan ko, abi, nga wala na kamo sa migo mong SK. Amo galiin ang rason kung nga wala ka na nagbalik diri sa balay? Oo Hindi ako maluyag nga makaistorbo sa inyo Uti, nga nag-break ka mo haw. Gintilawan ko lang nga mag-boyfriend Kay wala pa ako makaagi sina mo. Pero kadry sa iya Ano pa? Nakig-break ako sa iya Merese. Ari naging ko nga boyfriend mo. Mamili ka pa yan sang iban? Ay, George. Ara ka naman. Ano ang hambala naton? Si Lona? Sino pa, abi? Amo may na nga itong tipiko, hindi bala? Steph, gusto mo matanaw kita sang sine? Ha? Matanaw sang sine? Oo. May manami subong nga pelikula nga nagagwa Ate, sige matanaw kita sang sine. Yes! Kwan, tabuala ako sa sinihan ha. Kay mahulat la ako sa imo dito. Si Luna ang nagapanawag ni sakon. Hello? Luna? Ako matuwa din ni Steph. Ate masadyaman ba lang sa beach? Nagsiling ka sa akon nga nagkadto ka mo sa beach kahapon Aba oo. Madamo sang tawo. Ote, ginhagad mo si George para nga malingaw man siya? Kakakwan. Wala ko siya mahagad kay nalipat ako. Sa dason, luyag ko nga malingaw siya, Step. Kagusto ko nga buhaton mo na para sa ako na. Hindi ako maluyag nga magupod siya sa kay Ira. Kay basi kun maagaw pa siya sang iban sa ako Pero kung sa imo, may salig kuya. Bangod abyan ko ikaw. Ako ang mahibalo Wala sang bisan sino nga makaagaw sa imo. Maagaw siya sang iban, pero maagi anay siya sa ibabaw sang bangkay ko. Wow ha? Kanami pamatian sang pasalig mo sa akon, friend. Pero gusto ko Kagsalamat gid ha. Itugyan ko gid siya sa imo. Okay Maabot siya dire nga wala sang sobra kag wala man sang kulang. Nagupod man ako dire kay George sa sinihan man. Amiga ko nga daan si Lona. Kagdo hindi husto inihaw. Sweetest tips, may iambala ko si mo. Ano ina, George? Palangga ko ikaw. Ha? Palangga ko ikaw. Ako? Palangga mo? Pero paano si Luna? Ang cellphone ko? Hala,
Si Luna ang nagapanawag, oh. Sabta siya. Sili nga ara ka sa beach. Ate, oo, Hello? Hello, Steph, my friend. Diin ka subong. Kakakon. Ari ako sa beach. Kay balo ka naman. Summer subong. Gani sa beach ako pirmi nagakadto. Mayo ka pa ba? Steph, nakasugid na bala sa imo si George? Nga nagkaplano na kami nga magpakasal? Kag mabakal na gani ako sang gown para sa amon kasal. Aba, oo. Nasugid na niya ina sa akon, Luna. Kag happy gid ako para sa inyo nga duha. Ay, ginapaypay nagali ako sang isa ko kaupod, oh. Manawag na lang ako sa imo karon, ha? Bye, Luna. Okay, bye. Halong. Nagapatigid siya. Nga ari ako sa beach. I-off na lang cellphone mo para nga wala sa istorbo. Na-off ko na gani. Steph, mamotel kita. Pagalin naton diri sa sinihan, ha? Ano? Mamotel? Oh. Sige na. Madali lang kita. Hindi lang anay, George, Ang luyag kuya. Nga magpauli anay subong. Kuna mo, next time na lang Ati, oo, next time na lang. Mga abyan, sunda sa pagpamati ang kasugpon sang sulat nga ginpadala diri sa aton palatuntunan. Dear Diary, padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum. Bombo Radio Philippines does it again. 12 Bombo Radio Philippines programs na piling finalist sa prestiyosong 44th Catholic Mass Media Awards ngayong taon. In fact, 6 sa 7 radio categories ay kasama ang Bombo Radio at Star FM stations. Opo ka Bombo at ka Star Nation. Ang Catholic Mass Media Awards ay kapita-pitagang taunang parangal ng Catholic Church sa mga media practitioners, entities at programs mula sa buong bansa na nagbahagi ng mga Christian values. At dahil kasama dito sa mga finalists ang Bombo Radio Philippines programs, patunay ito sa galing at husay ng mga programs ng inyong favorite stations. Narito ang mga Bombo Radio at Star FM stations na finalist sa 44th Catholic Mass Media Awards. Best News Program, Bombo Network News. Top of the Hour News ng Star FM Baguio. Best Public Service Program, Bombo Hanay Pangaldaw ng Bombo Radio Vegan. Best Educational Program, It's All For You special segment ng Star FM Dagupan. Best Counseling Program, kahapon lamang ng Bombo Radio Vegan. Late Night Talks ng Star FM Manila. Best Entertainment Program, Bombo Radio Lifestyle ng Bombo Radio Dagupan. Best News Feature, Good Morning Philippines ng Bombo Radio Iloilo at Bombo Radio Butuan. Bombo Hanay Big Time ng Bombo Radio Dagupan. Bombo Success Stories ng Bombo Radio Kawayan. Virtual Iglesia ng Star FM Davao. Once more, congratulations Bombo Radio Philippines. Truly the #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Kunang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang sa halos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka
nga tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide. Kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinai, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main functions ni among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian.
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano
ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue. Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kagin-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran. Ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sang Iran national team sa among tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtub sa $1 billion ukon pagkapriso sa sulod sang 20 katuig. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw!
Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay isang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 27 minutos sa kaligid sa takna ng alas 5 sa hapon. Welcome diri sa ato sa special coverage ang pag-cover naton. Ang pila ka mga ulihi nga nagkalanabo sa palibot sa syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental sa sining paglaslas sang ulan dala ni Bagyo Paeng. Sa karon hapon may kapod niya lagad Bombo Ponce Espino. Sige, na nakasabay na nga ito sa mga patrol reporters. Tapos sa kay Bombo Gracelyn Lobaton and Bombo Cherry Santillan. Galibot sa pila ka mga lugar diri sa may bahin sang syudad sang Bacolod. Kaya at the same time pagmonitor man naton sa probinsya. Halin sa bahin sang norte, sa sentral, kag sa sur nga bahin sa aton nga probinsya. Man siya gago daw panggid ng likop nga kita makabanan sang ulan. Gadala yan ni Bagyo Paeng. Kay sa bahin sa satellite data naton makitaan sa mapa sa pungsod Pilipinas, mostly ang Southern Philippines, halin diri sa aton sa Visayas, panaog sa Mindanao. Amo ini ang apektado makabanan sang sining bagyo. Ang pinakunihi ang Metro Manila, Dawgin pedalo naman yung makabanan sa bahin sa alert kon sa signal number 1 ang Metro Manila. Pilaban ka lugar nga makabanan sa pinaka-latest anay nga lakat sa ato sa nga panahon ang mga lugar signal number 2 Catanduanes, Albay, Sorsogon, Masbate including Santicao and Borias Islands, Camarines Sur, Camarines Norte, sa bahin sang Marinduque, ang northern portion sang Romblon, sa bahin naman sang Quezon, isang portion sang Batangas, sa bahin man sang Eastern Samar, Northern Samar, at the same time Samar kag Biliran. So ano pagid sa Carlan Laguna, sa dede makabanan ti Araman, ang ining signal number 2 kag northern nga portion sang Leyte. Ang signal number 1, rest of Romblon, Laguna, Rizal, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Calamian Islands, Cuyo Islands, rest of Batangas, Cavite, Metro Manila, Bataan, Pampanga, Bulacan, Tarlac, Aurora, Zambales, Pangasinan, La Union, Benguet, Nueva Vizcaya, Quirino, and Central Southern portion sang Isabela. Alacusur, portion sa Mountain Province, Cebu, Bohol, Negros Occidental, kalakip kita diri, Oriental, Gibaras, Aklan, Antique, Capi, Siquijor, rest of Leyte, and Dinagat Islands, Surigao del Norte, Agusan del Norte, Eastern portion sang Misamis Oriental. So signal number 1 ang probinsya sa Negros Occidental, kag siyempre ang Negros Oriental. Sige, 30 minutos sa kaligid sa takna alas 5 sa hapon. Speaking sa Southern Negros, ari sa Piyakalinya, Mayor Dap Reliquias sa banwa sa Hinubaan. Ibalo na ito sitwasyon. Si Mayor Dap nagalibot man sa mga constituency dito, sa Hinubaan, nga may mga lugar man nga nagtaas ang tubig dala sang ulan. Mayor, may hapon sa imo live sa Bombo Radio Bacolod. Si Bombo Pon sa pudmadri sa buong hapon. Sir, good afternoon, sir. Yes, sir. Si Bombo Pon, sir. So, anyway, Mayor, mamangkot kita, anong kamusta dira subong ang banwa sa Hinubaan? Sir, as of the moment, sige po ng ulan. Ang apektado namon ng mga barangay, amo ning 4 hazard areas namon. Amo ni siya ang Tulipapa, ang Asya, Alim, kag ang amon na Bulwangan. Okay. So, masamigi din ni sir nga nagabaha, Mayor, kung mag-ulan?
Subong ang baha pag hawak sa certain areas sa among barangay. Okay, so nagkuan ato signal no, iniguro tugas ang ulan ano. So anyway, mga ano kadalom ang baha dire Mayor? Lagi na paglibot naton mga dos hapon ang baha taga tuhod. Pero subong nag-subside naman ang baha, Bombo. Okay, no, taga tuhod. So may mga evacuees na kita dira sir kay ina doon interview namo ng inyong kwadra no, MDRR mo. May mga evacuees na dira sa Inubaan, Mayor? Yes sir, may mga evacuees na kita kag subong nag-order kita sa tanang nga barangay na mag-preemptive evacuation na sila. Kay karon sa gabi nasaka ang high tide diri sa amon sa Banwas Inubaan. Okay. So mga pila as of this time, Mayor, ang record mo dira nga may evacuees? So total siguro sir more or less no ana sa 200 ang ana sa evacuation area kag may ara sa mga private nga mga balay, mga kaparentihan nila ang iba na star. So kahina nagpadala na kita sa mga hot meals, dason tubig, food packs kag mga bulong para sa mga ginailanat ng mga evacuees natin. Okay. No, so tindi ana ni sa pagpanagutan no nga makabalik sa ila sa kumapulian dahil nga hindi mag-subside ang tubig no, Mayor? Yes, sir. Hindi kita na kapulion hasta hindi mag-subside ang tubig. Okay. So ti magluwasin na kay ti ining mga barangay pinanglawag Mayor. Ano ni mga coastal barangays? Yes, sir, mga coastal barangays sa Sanabon amo ni siyang ina-identify din sa DRM hazard areas gid no, especially ang flash flood. Okay, no. So although ti mo na no, do taw-taw naman ang ulanda sa Bong or sige pa. Subong amat-amat naman bunok ang ulan no. So subong gabi kag nabantay gid kita sa aton nga incident command center kag kagina dali sir. Mayara nga lapit malunod nga pambot. So sa barangay Sangki. Pero naluwas nato na to sa joint nga operation sa aton maritime Coast Guard kag sa aton nga DRM pagbantay dagat. Nasalbar nato ang duha ka tawo sa kaisang pampot. Okay, no. So ti suspendido ka na yung paglayag sang pampot tira sir no sa inyo sa ning area. Yes, suspendido ang aton paglayag sa mga pamboats, mga likos naton. Para naton nga klase suspendido man sa Subong. Okay. Now, so Mayor, may reported nga missing dira sa inyo sa Inubaan? Yes sir, may reported kita nga missing sa Martes pa. Grabe nga pangitaay namon man sa iya. So, may initial kami nga report nga nakita ang iyabang kay pero hindi sa confirm dito sa may barangay Sipalay. Sa siyudad sa Sipalay. So, ginahulat pa nato ang final nga report, no? Okay. Oo, daw masubo-subo, no? Bangkay na. Oo. So, officially, sino gid ma-declare sini, sir? Nga siya gid ina, ang missing. Yes, sir. Tama din. Officially, sino gid ma-declare ni sir nga siya gid para mapihon naton nga siya magid ang missing? Sorry, sir. Ano ka sabi sa signal? Siling ko, sir, ti sano tanan siya ma-declare nga siya gid ato ang missing? Na nakitaan? Wala pa confirmation, sir, kung siya din ang missing. Pero may nakatang kita nga report na makikita nga bangkay tigina sa syudad sa Sipalay. Mga 2 hours ago. So, ginapavalidate pa natin sa Bongkol ang atong nga bangkay. Ang man itong isa ka residente nga taga-Hinubaan nga nadula diri sa aton sa barangay siya. Okay, sige. Anyway, tiya mo na sa ang Mayo, no? At least, ang bulig, ara dayon, no? Sa mga pumuluyo nga apektado, sir. Yes, sir. Okay. Sige, anyway, subong nga gabi, base ano pang mabalantayan nato, base pagbubo pa ulan sir, kay kung sitwasyon diri sa Bacolod, yes sir, on and off ang ulan, dito dira sa Inubaan. Agila sir, pagtibot natin, nakabunok ang ulan, hasta din mga alas 2 ang hapon, naguntat siya mga alas 3 sa 4. Nagbalik naman sa Subong, alin alas 5, kasi di naman siya bunok ang ulan. Grabe. So anyway, muna siya, no? So any reported nga ti nagsubside ang tubig sa siring mga barangay pinanglawag mo to kay na sir?
Yes, nag-subside ng tubig sa atong kahina, sir, no? Kaya naglibot pagkikit-liwat. Atong talatuhog na to siya, pag-break na itong resort na sa Incident Command Center. Pero dugay-dugay, lang taon naman natin, or nagsaka naman ng tubig. Pero as of the moment, wala pa sa reported na baha sa ina nga 4 barangay yung parang ako kanita, sir. Oh. Sir, may kabudlayan kita sa evacuation. Pagambal tabi sa mga pumuluyo nga evacuate, may mga nagapakatiga pabi dira, sir, nga mapabilin sa balay nila? Ang kombinasyon ng problema din nato, no? Kay ang mga pumuluyo, pagambal na itong kagina na preventive evacuation na kita, ambal nila ko karon lang mga sa gabi, mga alas city na lang, kay after panyapon nila, kay malawig sila silang inakarabaw, kung ano pa nga kasapatan. Pero nag-order na gikwet nga sa kada barangay na ilagid nga tinguhan, kagayon gid ang katawhan dili sa aton mga hazard barangay na pilito nilang tao magkat sa evacuation center. Kaya ang material ng mga balaya, kasapatan magkala na, pero kabuhi nila hindi na natin mabalik kung may matabo sila. Oo. Ang mga sapat nga pwede nila madalay, like sa mga ido da, kag mababoy, pwede nila mabitbit? Oo, na sir, pwede na lang nila mabitbit, check na lang sa evacuation area. Oo. Amo magani, no? So isa ni sir, no? Ang hinubaan lastos ang kwan nga nag-inulan, nagbaha magli kamo da, no? Oh, sa sponsors ang obvious natin, sa mga naligad, baha din na lang yung nataan, no? Sa Glory St. George, wala kami casualty sa mga naligad. Kasubong lang nga amotong isa, pero natabo to siya, kag hindi pa man confirm yet, nga na-stroke to siya ko, sir, sa tunga sa lawod. Iya nga sa kayan, hinigot niya sa kayaw. Oh. So siya nadula siya, nadagdag siya sa pambot niya. Okay. Di ba sir, may overflow kamo da, Mayor, no? Di nag-edampi ang overflow? Ang aton overflow, sir, sa may barangay San Rafael. Okay. So, hindi naman ni maagyan subong? Kaginas pag lantaw naton, naglalabay pa man. Pero pag tahaw sang plan, mga alas 2, naladyan naman siya. Sa subong sir, lantaw na kung karon balikan ko itong mga alas 7. Lantaw na kung nagsaka na naman daw ang tubig sa overflow natin. Sige, sige. Okay, Mayor, last din, anong imo parugyan sa mapumulo mo dira sa Banwa sa Hinubaan? Ama sir, no nga, padayon kita nga magulo aligmat, kay sa subong, ining bagyong paeng magaboylo pag siguro halin sa gabi hasta ni sa kagahon. So ang advice ko man sa mga pumuluyo sang Hinubaan nga malabay sa may Cartagena, no, kay ang iba na to sa Bacolod makadto di pulin sa Hinubaan. Ang Cartagena subong di malabyan. So damo kita mga residente kalasan dito subong. Okay. Sige, Mayor, halong ka mo dira, ha? Salamat guys sa mga information, Mayor. Salamat din, sir. Thank you so much. God bless, God bless. Okay. Mayor Dap Anthony Reliquias, ang Banwa sa Hinubaan. Kung sa nagbulos kay Mayor Ernesto Estrao, no? So, Vice Mayor ni sa Anay. Ni Mayor Ernesto Estrao sa Padaga, Mayor og sa Subong, no? So, muling uli pinakalaita sa sitwasyon, no? Dito ay makabaran sa bahin sa Banwa sa Hinubaan. Ang reported to missing, no? May nakitaan nga patay ito sa syudad sa Sipalay, pero gina-confirm pa kung siya magidini. Haiti kung siya daw kasubo, no? Sang saring nga mga hitabo iya makabanan, no? Nga ti may kabuhi bilang nga nadula. After gini siya nga missing. So kansilado dito iya makabanan, no? Ang ining mga paglayag anay sa masakayan pandagat, no? So far, ang sitwasyon ti dalan man sa bol pa or pasabol pa man to, madalan pagadto sa bahin sa Hinubaan mula na ring halong-halong kay ti kadanlog, no? Sang dalan nun tawgas sang ulan. So why pa magiging sa reported nga last night yung makabaran sa Hinubaan nga area, no? Kay ti pagsiling kay Hinubaan, although adjacent pa rin sa bahin sang Sipalay, ang pinakalaso kanduni, no? Nga portion sa aton sa makabaran nga Banwa, no? Sa probinsya sang Negros Occidental, no? So may mga coastal barangays ini, mostly sa mga coastal barangays gid, no? Agid pa evacuate ang mga pumuluyo. Mo gina kung isang problema kay may mga kabudlayan pa sa bahin sa ginapatigan evacuation kay ti ang iban din naton nga makauturan, no, nagatingwa pa bla kag daw nagakanugon pa.
no, sa ilang nga mga propiedad, no, kag siyempre makasapatan ni like sa mababoy pwede lang guro mapuro patakas, no, ipatakas lang sa hindi malabot sa baha. Ti ko mga ido nyo ti dalon nyo ng ido nyo, no, kay tibisan iba na askal ka may mabreed nga ido kay ti kaluluoy. So kag mga no, ti mga manok ni anong matabo sana, no, so anyway hindi man naton gusto but nagakatabo ini sa aton sa matag adlaw sa pagpagabuhi ga labay gid ini ang ulan, ang bagyo tinita man na mapunggan. Sige, 42 minutos sa nakaligid sa tak na alas 5 sa hapon. May nagapamangkot siya kung may biyahe ang Roro kag fast-scrap buwas kadlaw. Hulat kita sa advisory, no? Kay unless and until, no? Nga may signal kita diri. Basta gani may signal number 1, amo niyo, tandaan ninyo. No, basta gani i-forecast kita, ari kita pedalom sa signal number 1, automatic wala na iyasang klase, no? Pero ang cancellation sang klase, no? Depende man sa LGU, no? So may power man LGU. Upo sa DepEd, no, nga pagwa sa executive order nga wala sang klase bangod sa bagyo or ngani bangod sa pag-inulan. Pero based ato sa experience basta gani ipedalom kita sa signal number 1, bisan ano nga lugar ina iya makabaran, so automatic kanselado ang mga biyahe iya makabaran sang Roro kag mga fast crafts nato masakayan padagat ta. Kag ginaparugyanan taman ang aton siri nga mga kuan no nga mga mangingisda, no, nga hindi gid layag, no, sa kadagatan kay kadelikado. So kung ma-lift na yung signal number 1, balik na kita sa biyahe. Wala tandaan nyo kung maganda mo ng password na tundra, no, sa ato sa mga kabombo. Sige, this time i-check man nato nabi, no, ang patrol galibot ang patrol yan nato makabaran diri kita na balik sa syudad sa Bacolod. Karon sa pagparagan sa zona libre mang interview kita sa mga mayorsman, no, all over the Negros Occidental. Ang banwasang Moises Padilla, kamusta hon taman to? Kay ang Moises Padilla isa man sa mga kuan, no, isa man sa mga may malapad nga suba dira, no, nga konsidente may mga insidente metaligad nga report na diri nga nagakalumos, no, nagatabok dalang tricycle salakyan ginapang anod sang baha. Balik kita din sa surat sa Bacolod, Babalantayan, Panokoy, Singkang, ang sabay sa Braga 35, 39, amuningin pang-evacuate sa Klikdan, Merkulis ang gabi. Dari sa Mandalagan, no, Bata, may malugar pero sa Bata, ginapang baha. So nagalibot ang patrol subong. I-check naton si Bombo Cherry Grace Santillan, no, sa paglibot-ibot sa bilog sila nga surat sa Bacolod. Sa patrol, Bombo Cherry, please come in. Yes, bumabon sa live kita diri subong sa sa Dalan Singkang Airport Kudson sa diin makita naton nga wala sa gihapon gauntat ang pag-ulan diri sa syudad sa Bacolod bumabon sa halin pa ni kahapon. So makit-an man naton ang kalangitan bumabon nga perte nagid kadulong kag ang pagalom bumabon hindi nagid sa ano. So ang ulan on and off Japon. Bumapons, so far, wala gid naka-off ang pag-ulan. Sige-sige gid siya bumapons, no? Wala gid Japon sa pag-untat. So, kagina, nagpalanathe, pero hinay-hinay pala tayo bumapons kagina. Pero subong daw medyo kusog na gid siya bumapons. So, makita naton nga mayara na sa mga vehicle nga na aberya bumapons. Tiara sila gapahigad sa kilid, especially dito sa may flyover. Ay, kaina bumapons. So, makita natin, mayara sa mga pasahero nga nabudlayan gid magsakay pa uli sila nga to panimalay bambapons kay siyempre iwat man bala bambapons ang pagbiyahe sa mga salakyan kay siyempre ang iba yung mga drivers na ginpili na lang ang pauli pag maguntat sa ilang biyahe kay siyempre mabudlayan man sila Japon nagbiyahe bambapons especially traffic. Kaya ang visibility daan sa mag-drive because ng challenge man ang pagkusog sa ulan para sa ila. So mayara man nga mga single doon po sa ulang motorsiklo nga drive na ginasecure nila ilang safety man. So pahinay-hinay lagi nila nga dalagan kay nagasok-sok din sila sa raincoat bombopons. Okay, no? So din ka mong area subong Bobotse? Singkang? So, once padulong kita subong sa barangay Punta Taytay, babapos pag-asikero natin ang mga Taytay dito, babapos kung kamusta dito, kung gusto dala Japan, babapos ang pag-agos o sang tubig sa mga sapa.
Anong latest nga report subong sa syudad sa Bacolod? Di nga mga lugar ang daw na abutan karon sa alert level? So, Babaponds, ang mga alert level sa mga barangay, barangay ng Silingan, Okay. Singkang, so, Babaponds, no, sikero natin. Okay. Sige, no? Para natin mabalaan na to, no? Kay Dogi Pagwa na nagina sa Office of the City Mayor, no? Sa syudad niya sa Bacolod, no? So, diin subong si Mayor Alfredo Benitez, no? Kay ti isang una, sang eleksyon nagabaha daw ara sila iya sa mga kabarangayan nga kinadto, no? Subong din ito sila makita aw. Yes, at sakto, gid Babaponds. So, Babaponds, ang may critical na water level subong siyara sa barangay Mandalagan, barangay Alihis, barangay Sumag, kag barangay 39 Babaponds. Samtangi ang moderate naman nga o konsaktuhan nga pagdalaga sa water level nila yara sa barangay Takuling, Mandalagan, kag Pahanukoy Babaponds, kag Tangog, Singkang, kag Pahanukoy Babaponds. So sa mga pumuluyo nato nga tigpalamati kagalantaw sa aton Facebook Live, maghalog kita kag magprepara sa kung ano man ang lakat sa panahon, Babaponds, especially i-charge na nga daan ang mga emergency light nila, kag preparan man sa mga kandila, pero basta paggamit sa kandila, maghalog, ikagipalayo, sa mga dasig magtakpan sang kalayo, Babaponds, kag preparan man ang mga emergency kit, kag ang mga dilatas, Babaponds, kay siyempre, especially sa mga flood-prone area, Babaponds, hindi man natin mapakapal kung ipa-evacuate sila sa aton mga LGUs, kag mga CDRMO, Babaponds, diri sa syudad sa Bacolod. Hindi lamang diri sa syudad sa Bacolod, Babaponds, ako din sa Bugos man nga probinsya sa Negros Occidental, Babaponds, kaya hindi man lamang ang syudad sa Bacolod ang mag-experience sa pag-ulan na kung sa ini nga bagyong paeng. So mag-ulo agligmat lang gid kita sa palibot, Babaponds. Oo. So, ti mo na ang pagkapostahon tanan karon. By the way, ti ang aton ng mga passenger nga na stranded dito, dira na sila sa Bridco mapalipas ang gabi. So, Babaponds, may iban dito nga mga pasahero sa Bridco Port nga gintang gintang refund na lang nila mga ticket, Babaponds. Kaya so kung mayayari di sila sa mga parente nila, kung diin sila halin nga lugar pareho sa Cadiz City na mabalik doon sila paulit na Babaponds. Kag-gulat na lang sa bago nga mga announcement sa Coast Guard natin kung saan naman mabalik ang biyahe. Kaya dito, ang iban Babaponds, kipili na lang nila nga mag-tiner dito sa Bridco Port. Ti okay, no? So, ti ulat lang sila no? Basi amo ni ang mga nagtirer dito, probably amo ning mga lagyo ya lugar. Yes, Babaponds, sa mga lagyo nga lugar. So, amo to kaina, naglinya na lang sila Babaponds para man magawad na o kung ma-refunda na lang nila ang ticket kay para magkuha na lang sila sa ticket. So, ang ticket dason kung ma-listed na ni signal number 1 kag pwede nakatabok sa Iloilo o kung sa iban pa nga mga dokaan, Babaponds. Oh, okay. Tiyan mo lang yung pasalamatan nato, no? Kaya in terms sa bayan sang sitwasyon naton sang supply sa kurente so far, do ay pa ma-reported subong ti nawadaan sang kurente, no? Yes, Babaponds. So far, araman subong may kuryente. Gida Babaponds, kagala man naka-public advisory ang Sineco nga mag-brown out sila. So, kabay pa Babaponds nga hindi sila mag-brown out, kaya delikado kang tabudlay. Gida Babaponds, kung mag-brown out sa tunga sang kagabiyon, especially gainulan, bala Babaponds, kaya kabudlay mawadaan sang kuryente. Okay, bumag, Che, no? Nalabayan nyo ginang pila ka mga kasuba naton. Anong monitoring ta? Babaponds? Nalabayan nyo ginang pila ka mga suba naton? Yes, Babaponds, no, kaina sa hapon na paagyan man ang mga suba. So far, Babaponds, hindi naman siya amo nakabaskog ang current sa mga suba. So, kay marikta naman na Babaponds ang pag-agos sa mga tubig. Kaluyan, sini Babaponds, mga hindi na magsaka ang level ng tubig sa mga suba. Sige. So, Babaponds, na live kita dito sa Punta Taytay, no, makita natin nga hindi naman gid masyado kabugad sa ang trapiko, Babaponds. Okay, no? Kaya kung gaulan, laban-laban, traffic ginamo. So, ang Punta Taytay, labayan no lihog ang mga seizures naton da coastal sitios or puroks.
no sa putatete para mamonitor man naton kay si Kapitan Lia Palma malabayan naman naguro sa Barangay Holda base ba ma-evacuate na dira. Yes, bumapons pag nasikero natin dito ang barangay hall nila kag yung mga evacuation center nila kumayara sa mga tumuluyo nga nagpadulong sa ilang evacuation center para man ma-safety ang ilang mga kaugalingon kag ilang man nga pamilya bumapons. Sige. Bumapons live diri sa Punta Taytay ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansa Radio ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo. Sige, salamat sa patrol. Ang pag-observation report yung makabanan, no? Sa palibot sang syudad sa Bacolod. Ara, no? Makita nyo live, no? Live feed na to, no? Gikan sa patrol. Kaya daw, nipis naman lang gid ang ulan, no? Hindi naman gid masyado. Gapusdak siya, pero malikatan naman pila 15-20 minutos. Kuha naman, no? Nang pusdak naman. No, so amo nang ginambal naton bala no nga tila gid ang ulan nga sige-sige kay na nga tendency sina dasi gid magtilipon ang tubig mo sagsa sa pugtak no ulan kumbaga amo nang tawag nila binabayi nga ulan. No, so badasig ya magsabsab mo na ng pangmuyan naton ano nga hindi gid magadungan man sa taob no ang ining dala nga ulan ni Bagyo Paeng. Sige, no? So, consolidate nato na karon no? Para matingob ta sa Zona Libre program ang paglibot ya sang patrol kabag interviews dugang, no? Diri sa aton sari nga para tuntunan. Sa mga utod naton da, no? Feel free nga mag message diri sa live naton, no? Message ka mo da. Kung kinahanglan yung pa-rescue, di mabarangay, kamusta ang inyong mga kwandra, no? Mga kabarangayan, no? Sa bahin sang seriga sitwasyon sang pag-ulan. Kaya nga ti ang mga landslide kag flood prone areas no kabalo na kamos niya sa mapmuluyo nga star sa nila nga magkuha na kamo no mag aligmat no kag hindi gid magdula sa kumpiyansa no kay ti makakilibot ini mo no so hindi niya sila ti malawg-lawgan naton no so matik na no so hindi na kita maghalog sa ato persa kag magkuha na kita dayon no mag evacuate kon kinahanglanon. So mapati ko mo sa hindi ang halit dito makabra sa Mindanao no sa southern parts of Philippines sa especially sa bahinsang Mindanao no ti hindi man hindi man lahog no so may landslide nga report dito sa bahinsang area no sang Cotabato nga konsidente may 31 na diri ka tawo nagkaramatay no bagod ba sa sining grabe nga ulan sa pagsulod sang sining Bagyo Paeng sa pungsod Pilipinas. No, so mostly gini sa rural communities sa palibot sang Cotabato ang syudad no nga may kapin sa 300,000 ka mga pumuluyo o kon populasyon sa Mindanao Island. Kaluluoy man no. So di ini makabanan no. So bangod sa siring pagtupa sang madamol nga ulan no especially sa mga mabukid no nga malugar ti ang tendency sina no magaluntad ang mga landslides. Pero diri sa aton no para na abi Sabado Benedicto going to San Carlos nga area no kabay pa nga ti wala lang no sang mga balain gid gimatabo. Udong landslide given naman na pero ti palayo naton nga may mga utod kita no nga mabiktima. Kag maulamid no sa sining nasambit iya nga Bagyo Paeng. Oras sa Radyo Bacolod Philippine Standard Time 55 minutos sa nakaligad sa takna alas 5 sa hapon. Ano kayo masulod aton sa ring Bombo News Center no? Bombo Mike katag tari pila ka mapanumdum naton no kag ti intro naton aton nga Bombo News Center no pagkatapos gid lamang sini. Standby. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world.
ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahumpagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahum na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897 sa paglipas sa ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy anti-ill kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon Magandang gabi, Pilipinas. Sa anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Evening Edition. Ngayong araw ay Biyernes, Oktubre 28, taong 2022, sa ating Christmas countdown, 58 days to go bago ang Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, mga kabombo kay Star Nation, mahigit 30 na ngang nasawi. Diyan po naman sa may bagay ng Maguindanao, dulot pa rin ng flash floods at bilang daw ng mga fatalities, posibleng madagdagan pa habang patuloy pa rin yung search and retrieval operation.
At sa ating ulat panahon ng Bagyong Paeng, lumalakas pa bago ang inaasahang pagtama mamaya sa ilang bahagi ng Eastern Visayas at Bicol Region. Dagdag bang flood alert ipinairal na rin sa malaking bahagi ng ating bansa. Samantala, yung Metro Manila nilagay na rin sa signal number 2 ng Pag-asa habang mas dumami pa yung mga lugar na meron na ring storm warning signals. Nasa 4,500 travelers naman apektado matapos sinuspende ng Philippine Coast Guard ang sea trips sa Bicol, Southern Tagalog at Eastern Visayas. Samantala naman, good news sa mga motorista at gumagamit pa ng mga produktong petrolyo nila sa asahan pa rin ang pagbabalaw ng presyo sa susunod naman na linggo. At ilang pasahero naman sa NAIA Terminal 3, perwisyo ang inabot dahil sa kanselasyon ng mga flight dahil pa rin sa Bagyong Paeng. At sa international news naman, ang North Korea muli na namang nagpalipad ng 2 short-range ballistic missiles ayon naman sa pagkumpirma ng South Korea. At sa ating sports balita, Australian football team, pinakaunang World Cup team na pumuna sa Qatar sa pag-criminalize ng gay relationship at bilang ng mga namatay sa paggawa ng World Cup Stadium. At live nationwide, worldwide via satellite. Mula pa rin sa Bombo News Center Makati ngayon sa detalye ng ating mga balita. Unahin pa rin natin itong lagay ng panahon kung saan nga ay nasa na kaya ngayon ang bagyong si Paeng. Bombo Weather Update. Abay, talaga namang malaking perwisyo po itong ibinibigay ng bagyong si Paeng. Hindi pa naman tumatama ang sentro nito sa kalupaan ng Pilipinas. Nasa Bombo Radio Weather Center si Bombo Dennis Samito. Mas malalakas pang pagulan ang aasahan sa susunod na mga oras. Ngayong magdamag kasi ang inaasahang krusyal para sa inaasahang pagtama ng naturang sama ng panahon o itong Bagyong Paeng na ngayon ay nasa tropical storm category at nagbabanta dyan sa Eastern Visayas, Bicol Region at iba pang mga lugar dito sa malaking parte ng Luzon. Pinapakita natin sa pamamagitan ng ating satellite data mula sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration ang malawak na saklaw ng kaulapan na dala ng Bagyong Paeng. Dito mga kabombo, mga ka-Star Nation, ay kung mapapansin, yung sirkulasyon ng naturang sama ng panahon ay halos buong bansa ang saklaw niya at tinitignan natin yung pag-ikot nito ay patuloy na lumalapit. Umiikot siyang papalapit dyan sa may bahagi ng Southern Luzon at yan ay yung Bicol Region, particular na. Inaasahan yan pinakamalapit mamayang hating gabi. At dito mga kabombo ay kung mapapansin natin, minarkahan natin yung symbol na letter S, nag-i-indicate dun sa kanyang pananatili bilang isang tropical storm. Pero mamayang hating gabi, inaasahan Bombo Elmar, Bombo Jane at mga kabombo, mga ka-Star Nation, na aabot ito sa isang level na mas mataas, severe tropical storm. Ibig sabihin, kung malakas na ang hatid na ulan at hangin ng tropical storm na Paeng, ngayon pa lamang ay mas titindi pa sa mga susunod na oras sapagkat siya ay aabot dun sa level bilang isang severe tropical storm. At bunsod nito mga kabombo, narito ang ating data kaugnay pa rin ng naturang bagyo. At yung location ng Bagyong Paeng ay natukoy sa 180 kilometers east of Catarman, Northern Samar. Napakalapit na nito. 180 kilometers na lamang dyan sa may dalampasigan ng Catarman. At yung kanyang pagkilos, 25 kilometers per hour. Medyo mabilis na rin ito kumpara dun sa nakalipas ng mga bagyo. Ang kanyang direksyon ay west-northwestward. At ang kanyang taglay na lakas ng hangin ngayon, 85 kilometers per hour. At ang gustiness ay nasa 105 kilometers per hour. Bunsod nito, may mga lugar na nasa ilalim ng tropical cyclone wind signals. Unahin natin yung mga nasa signal number 2. Ito yung Catanduanes, Albay, Sorsogon, Masbate, kabilang yung Ticao Island at Burias Island. Yung lalawigan ng Camarines Sur, ganun din Camarines Norte, Marinduque at Quezon Province. Yung kabilang dyan, yung Pulilio Island na nakahiwalay sa kanila at yung southern portion ng lalawigan ng Aurora at yung southeastern portion ng Nueva Ecija. Sa mga dagdag pang lugar na nasa ilalim din ng signal number 2, ito naman
yung probinsya ng Laguna, yung Batangas, Cavite at dito sa ating lugar sa Metro Manila, nasa signal number 2 na ho tayo at kinakailangan din ng iba yung mga pag-iingat, lalo na yung mga naglalakihan tarpaulin. Ito yung panahon na kinakailangan ng ibaba pagka mga ganitong signal warning na ang pinapairal dito sa Kalakhang, Maynila. At ganun din yung Rizal Province, Bulacan at eastern portion ng lalawigan ng Pampanga at northern at central portion naman ng Oriental Mindoro at maging sa bahagi ng Romblon. So dito ay may mga nakataas din sa signal number 2 hanggang Visayas pa yan, mga kabombo, mga ka-Star Nation. Yung northern Samar, eastern Samar, Samar Province at maging yung Biliran at northern portion ng lalawigan ng Leyte ay nasa ilalim din ng signal number 2. Samantala, sa mga lugar naman na nasa ilalim ng signal number 1, ito yung Nueva Vizcaya, Quirino, central at southern portion ng lalawigan ng Isabela, Ifugao, Benguet Mountain Province, southern portion ng Ilocos Sur, maging yung probinsya ng La Union, Bataan, Tarlac, Zambales at Pangasinan. At dito sa mga dagdag pang mga lugar na nasa ilalim din ng signal number 1, medyo marami-rami ito, mga kabombo, mga ka-Star Nation, pero kinakailangan natin basahin at ulit-ulitin sa ating mga taga-subaybay bilang parte ng pagbibigay ng alerto upang makapaghanda yung ating mga kababayan. Ang iba pang mga area na nasa signal number 1, yung natitirang parte ng lalawigan ng Aurora, sapagkat yung southern portion kasi ng Aurora, signal number 2. Pero yung nasa may mataas na lugar dyan sa Aurora, nasa signal number 1 naman. Pati na yung natitirang parte ng lalawigan ng Pampanga, Occidental Mindoro, kabilang ho yung Lubang Island. At yung natitirang lugar dyan sa Oriental Mindoro, Calamian Island at Cuyo Island, pati na yung lalabing mga lugar pa sa Nueva Ecija. May iba pang mga area na apektado rin at ito naman ay nandyan sa Visayas. Signal number 1 din ang siyang pinapairal ng Weather Bureau sa Southern Leyte at yung Cebu. Kabilang na yung Bantayan Island at yung Camotes Island, yung Bohol, Negros Occidental at Negros Oriental. Maging yung Guimaras, yung Aklan, Antique, Capiz at Iloilo, maging ang Siquijor at natitirang parte ng Leyte, nasa ilalim din yan ng signal number 1. At dito, mga kabombo, yung signal number 1, hindi lamang Luzon at Visayas, sumasaklaw din ito hanggang sa bahagi na ng Mindanao. Ano nga ba yung mga lugar na nasa signal number 1 dyan sa Mindanao? Yung Dinagat Island ho at yung Surigao del Norte, kabilang yung Siargao at yung Bukas Grande Island, yung northern portion ng Surigao del Sur, Agusan del Norte, northeastern portion ng Agusan del Sur, yung Camiguin at ang eastern portion ng Misamis Oriental. Habang mga kabombo, yung tracking nito, mapapansin natin ay babaybay na siya dito sa kalupaan ng Southern Luzon, aakyat dito sa may parte ng malapit sa Metro Manila. Kaya mga kababayan, mga kabombo, mga ka-Star Nation, kinakailangan nating iba yung pag-iingat at paghahanda sapagkat medyo magalaw itong bagyo kumpara dun sa mga inisyal na tracking na inilalabas ng Pag-asa. So kinakailangan ho natin maging alerto kahit hindi tayo kasama doon sa binabanggit na dadaanang direkta o magkakaroon ng landfall o kaya naman ay hahagupitin ng direkta nung mata ng bagyo. Hindi kailangan yung eye of the storm ang siyang dadaan sa atin, kundi magkasing puwersa din kasi yung paligid ng sentro ng bagyo at yung mismong sentro natatama doon sa ating mga kababayan. Pareho din naman halos yung kanilang puwersa at yung mga pagbuhos ng ulan, ganun din ang aabutin. Kaya mag-iingat pa rin tayo. Worst case scenario ang kinakailangan natin paghandaan dito sa paparating na sama ng panahon. Bombo Elmar? Bombo Dennis, masasabi ba na bumaba yung bagyo, imbis na pataas pa tungo sa dulong hilaga ng Luzon, bumaba siya ng bagya, yung kanyang track ng bagyo, Bombo Dennis, ha? Kaya nung una, ang sabi dito ay lumihis doon sa Catanduanes, yung outside portion, yung eye wall, maaari pa rin silang hagupitin at halos pare-pareho din ang epekto ng tatama sa kanila kahit hindi yung mismong mata ng bagyo ang dadaan. Kaya
kinakailangan pa rin natin na maging mapagmatsyag dyan sa mga residente ng Catanduanes dito sa magiging epekto ng bagyong Paeng. Pero totoo yan, nagkaroon nga ng bahagyang pagbaba yung tracking nitong bagyo na ito at kung titingnan ay mas mababa siya kumpara dun sa inisyal na mga forecast track na inilabas ng Weather Bureau. Alright, Bombo Dennis, so just as point briefly, inaasahan ng paglandfall ng pinakasentro ng bagyo, more or less kailan yan, Bombo Dennis? Well, hating gabi ang inaasahan natin. Okay. Mamaya yan. So, kung magkakaroon ng delay, babagal siya ng konti, expected na yan. Pagka papalapit kasi yung bagyo dito sa may land area, nagkakaroon ng interaction sa lupa. So, may tendency na bumagal siya. So, magkakaroon ng delay dun sa expected time ng landfall. So, maaaring hating gabi mangyari ito at yan yung medyo talagang mahirap para sa isang nagbabantay para sa mga ganitong klase ng bagyo sapagkat kung hating gabi ay yung mga kababayan natin natutulog yung karamihan. Kahit gustuhin man nila na bantayan at maging alerto dito, ay talaga napagod din sila sa pagsasaayos. Yung iba nagsilikas na ng napakaaga kaya maaaring sila ay pagod na. So hating gabi, maraming kababayan natin ang nagpapahinga kaya maaaring ito yung tinatawag nating crucial part. Siguro sa pamilya natin magtalaga tayo ng isang individual na tututok at babantay dito sa magiging unti-unting pagdaan ng bagyo at kung kinakailangan gisingin yung mga kamag-anak ay gisingin ho natin pagka lumalakas na yung hangin para tayo ay magawa natin yung karampatang aksyon bilang tugon dito sa bagyo. Sige, napakalaga ng impormasyong ibinahagi mo, Bombo Dennis. Maraming salamat. Mula sa Bombo Radio Weather Center, ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, kaugnay pa rin ang balitang yan, ang pinakamalapit na dadaanan ng bagyo itong Catanduanes, Virac Catanduanes, at makipagnantay direktamente mula rito sa Metro Manila. Marako tayo dyan sa Catanduanes, kasama natin ang commander ng Coast Guard Station dyan sa Catanduanes. Kasama natin si Coast Guard Lieutenant Senior Grade Esperanza Lazaro. Ito po si Bombo Elmer, ang aking co-anchor si Bombo Jane. Magandang gabi pa rin aming pagbati dyan sa inyo, Madam. Magandang gabi po, sir. Sa mga oras na to, nakikinig po ang buong Pilipinas. Kumusta ang lagay ng panahon dyan sa Catanduanes na siyang pinakamalapit ng tatamaan itong bagyong si Paeng, ma'am? Magandang gabi po sa lahat. Sa ngayon po ay ang aming dagat po ay kalmado at ang hangin po ay hindi po siya kalakasan. At ang Coast Guard po ay nakahanda para tumugon sa mga pangangailangan ng komunidad. So far, ano na ang ginawang aksyon ng Coast Guard para pag-abiso dyan sa mga residente? Dahil sa napakalaga po yung ginagampan ng papel ng Coast Guard dyan sa Catanduanes, ma'am. Kumusta po ang ginawa niyong aksyon? Yes po. So kanina po akong maaga pa lang po, mga 6:00 na ng umaga, yung aking po mga personalidad dito na Coast Guard ay nagsimula po silang mag-ikot na gamit ang motorsiklo. Binaybay po nila yung mga shoreline dito sa isla. At sinabihan po yung mga mangingisda na huwag po malaot, gawa po ng parating po na bagyo. Kanina po, nag-ikot ulit po kami, wala naman na po kami nakita na nasa dagat po ngayon. Meron ba kayong isinilalim sa preemptive evacuation mula kaninang umaga hanggang ngayon, Lieutenant? Ang aming pong mga personalidad ay sama na po sila ngayon sa mga Emergency Operation Center ng probinsya at ng mga munisipyo. Ang sinasabi ng pag-asa dito, posibleng mamayang madaling araw hanggang bukas, lalapit ang husto dyan sa Catanduanes. Although bumaba siya ng husto, hindi katulad kayo ng umaga na parang tatama ng husto dyan sa Catanduanes. Pero talagang napakalapit pa rin dyan sa Catanduanes. Ano pang mga dagdag na paghanda dyan, Lieutenant, Commander? Yes po. Kahapon pa nga lang po, nag-abisa na po kami sa mga lahat ng mga malapit dito sa dagat. Kaya po, alam naman dito ang mga tao dito sa Catanduanes ay talagang ang balitaan dyan, malayo pa lang, naghahanda na talaga yan sila. Lahat ng mga bintana nila, sarado yan, mga opisina, sarado na po. So lahat po talaga ay naghahanda para sa bagyo. Kami po na Coast Guard, inaalalayan po namin sila kung ano pa man po ang kailangan nilang tulong sa mga kabahayan po nila.
buti naman at it's good to hear that yung preparation na yan. Ang aking co-anchor, Bombo Jane, yung tanong mo kay Lieutenant Senior Grade Lazaro. Go ahead, Bombo Jane. Okay, Lieutenant, sa mga oras na ito, nagdeklara na ba ang Philippine Coast Guard ng suspension ng mga sea travels? Yes po. Kahapon pa po ng mga tanghali po, wala na po kaming biyahe mula po sa mainland Bicol papunta po. Yes. May mga na-stranded pa ba na mga pasahero sa Pantalan, Lieutenant? Opo, dito po sa isla, sa Birac, Catanduanes po, meron lang po kaming isang stranded na mula po sa mainland po ng Bicol. Okay. So isang pasahero lang. Opo. Okay, salamat. Okay, isang punto na lamang. Paano itinatago ng Coast Guard ang inyong mga sakyang pandagat dyan? Kasi itong Catanduanes talagang paborito pong daanan ng mga bagyo. So saan po yan nagtatago? Yung inyong mga barko dyan o kaya naman ay mga pump boat? Paano ang ginagawa nyo hakbang dyan? Lieutenant Senior Grade. Opo, yung mga barko po na dito sa Catanduanes po nakabase, sila po ay pumupunta po sa Bakakay, Albay. Doon po kasi po ang pinaka-safe po na sheltering area para sa aming mga barko na pasahero. Ngayon po, simula po kahapon, wala na pong barko dito sa isla. Wala na dyan, ha? So, ang sheltering area pala, tatawid, papunta na kayo ng Albay. Anyway, it's good to hear from you, Madam. At sana po, God bless dyan sa ating mga kababayan dyan sa may bahagi ng Catanduanes. Marami pong salamat. Unless otherwise, meron pa kayong dagdag na mga impormasyon ibabahagi po, ma'am. Maraming salamat po sa pakikiugnayan po sa amin. Okay. Alright, Coast Guard Lieutenant Senior Grade Esperanza Lazaro, ang commander ng Philippine Coast Guard Station dyan po naman sa lalawigan ng Catanduanes. Balik tayo sa ating pang mga pagbabalita. Sinuspindi na po ng Philippine Coast Guard ang ilang sea trip o biyahe naman sa Kabikulan, lalo na dyan sa Region 5 kasamang Southern Tagalog, yung Eastern Visayas, Region 8 ngayong araw. Nitong dahil naman sa Tropical Cyclone na Paeng. Sa isang advisory, sinabi ng Philippine Coast Guard, halos 5,000 na mga pasahero, mga drivers at cargo helpers ang na-stranded sa mga apektadong rehiyon hanggang alas 12 kaya ng tanghali. Mayroon ding halos 1,000 rolling cargos at halos 30 mga vessels at 6 na motorbangka na na-stranded sa iba't ibang mga pantalan. Sinabi pa ng Philippine Coast Guard spokesperson na Commodore Armanda Balilo na nagtalaga ang mga tauhan ng Coast Guard sa mga pantalan upang suriin pa yung kalagayan ng mga stranded na pasahero at bigyan sila ng mga pagkain, gina rin naman ay tubig. Himok naman ng Department of Education ang mga local government units na iwasan ang hindi kinakailangang suspensyon ng mga klase upang ma-maximize ang learning recovery. Sinabi ng kagawaran na dapat suspendihin lamang ang mga klase sa panahon ng pampublikong emerhensya, severe weather disturbance at panahon ng kalamidad. Ayon kay Department of Education spokesperson Attorney Michael Powa, nalayo ng Department of Education na hindi lamang ibalik ang mga mag-aaral sa paaralan, kundi pati na rin ang mga hakbang upang mapakinabangan ng learning recovery. Ang pagpapawalang bisa sa hindi kinakailangang pagkansila ng mga klase at ang paggamit ng mga paaralan bilang area para sa mga kaganapang walang kaugnayan sa curriculum ay nagbibigay daan sa mga uninterrupted class sessions. Para yan sa mga mag-aaral at tumutulong sa mga guro na maiwasan ang mga hindi kinakailangang make-up classes. Ang mga make-up classes, ani pa ng Department of Education, ay nagdudulot ng karagdagang pasanin sa kanilang teaching load. Samantala, malungkot po na balita doon sa ating follow-up report. Mahigit na po 30 ang patay sa ating mga kababayan dyan po naman sa Maguindanao. Dilan po naman sa nangyayaring flash floods at pagtaas po ng tubig doon silang lugar dyan. At may mga follow-up pa rito si Bomba Nali Soberano. Posibleng madadagdagan pa ang bilang ng mga nasawi sa nararasang flash flood at landslide ngayon sa Maguindanao at Cotabato City, bunsod ng Bagyong Paeng. Ito'y kasunod sa nagpapatuloy pa rin ang search and retrieval operation sa 11 bayan at isang syudad na lubog ngayon sa tubig baha. Una nang kinumpirma sa Bombo Radio ni Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao Interior and Local Government Minister Attorney Nagib Sinarimbo na 31 ang nasawi at 9 ang missing o nawawala. Ang mga nawawala, 3 sa UPI habang 6 naman sa bayan ng Datubla, Sinsuat. Umaabot naman sa 67,000 sa populasyon sa Cotabato City ang apektado. Kinumpirma din ng opisyal na 90%
sa mga barangay sa Cotabato ang lubog ngayon sa tubig baha. Ang naitalang fatalities naman ay nagmula sa 3 bayan. Ito ay ang Datu Blas Sinsuat na may 10 nasawi, Datu Odin Sinsuat na nasa 16 ang nasawi at 5 naman sa bayan ng Upi. Inihayag din ito na sila ay nababahala din sa sitwasyon ngayon sa barangay Kusyong na na-wash out dahil sa rumaragasang tubig baha. Nagpapatuloy naman ang consolidation ng BARM Civil Defense sa bilang ng mga taong inilika sa probinsya. Ang barangay Kusyong naman ay matatagpuan sa paanan ng Mount Minandar, bayan ng Datu Odin Sinsuat. Sa kabilang dako, minobilize na rin ng Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines ang kanilang mga personnel at maging ang kanilang mga resources para sa isinasagawang ongoing search and retrieval operation. Pakinggan naman natin ang pahayag ni BARM Interior and Local Government Minister Attorney Nagib Sinarimbo sa panayam ng Bombo Radio. Ang concern natin as of now ay nasa 11 na municipalities including the city of Cotabato. Okay. Ang affected ng flooding dahil sa bagyo. Ito ho yung mga munisipyo ng Sultan Kudarat, Sultan Mastura, Parang, City of Cotabato, Datu Udin Sinsuat, Datu Blas Sinsuat, Upi, South Upi, Northern Kabundanan, Gindulungan, and then ang bago na reported ay Matanog. Ito ho yung 11 total sa ngayon. Ang may fatalities tayo na reported ay nasa 3 munisipyo. Ang una ay Datu Blas Sinsuat. Ang report ay nasa 10. May isang variant ng report na nasa 12 pero hindi pa po nila kino-confirm. May pinadala lang sila. So hindi pa namin babaguhin muna yung number. And then Datu Udin Sinsuat ay 16. Upi ay 5. Okay. So yan ang initial sa ngayon. May mga reports na nagsasabing mas malaking casualty sa isang barangay na under rescue pa ho yung mga tao na. Nandun pa yung rescue team natin. Ano po? Pa-augment ho kami ngayon. Barangay Kusyong. Barangay Kusyong. Sa Datu Udin Sinsuat. Report na isang village mismo ang tinamaan doon. Nandun yung rescue team. Hindi pa bumabalik yung team. So, antayin ho muna natin yung number na galing mismo sa kanila. Opo, medyo malaki na ho. Ang Cotabato City, roughly nasa 90% ng population ng affected malalim po yung tubig dito. Ang sa municipality of Upi, nasa 5,201 na. Yung iba pang munisipyo, halimbawa like Sultan Kudarat, may rescue team kanina na nag-move na ng mga tao from yung Sitio Limbo. Ito yung nasa highway connecting Cotabato going Davao at saka Parang. Dinala na ko sila doon sa municipal gymnasium nila. May mga iba pa na ongoing ngayon ang rescue, naka-deploy yung mga teams natin. Yan ang pahayag ni Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao Interior and Local Government Minister Attorney Nagib Sinarimbo sa panayam ng Bombo Radio. Bomboan, bago ka magpaalam, pero nakarating sa report nila na merong usap-usapan dyan, although hindi pa ito kumpirmado, umaabot daw sa 100 ang patay, Bombo Anali. Tama ka, Bombo Elmar. Kaya nga sabi ni Attorney Sinarimbo, binavalidate nila ito at naghihintay sila ng mga data mula sa mga field team nila na makuha at mai-report sa kanila. Kasi nga, totoo yun, may mga mahigit 100. Lalo na dito sa may barangay Kusyong, Bombo Elmar, na isang buong barangay talaga ito na lubog sa tubig baha. So sila nga ay nangangamba dahil nga posibleng maraming casualties dito dahil buong barangay talaga ang natabunan ng tubig baha.
So ito yung fear nila na posibleng tataas pa ang bilang ng mga casualties lalo na kapag bumaba na itong tubig at na-recover na itong mga individuals na ito, Bombo Elmar, dito sa may Barangay Kusyong. So bukod pa sa Barangay Kusyong, may mga areas pa din, may mga barangays pa din within sa probinsya ng Maguindanao ang patuloy na sinasagawa yung search and retrieval operation dahil yung tubig baha, Bombo Elmar, ay lagpas sa mga bubungan na. So ito yung ginagawa ngayon ng mga rescue teams, lahat ng mga rescue teams mula sa regional disaster ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ay kanila na ding minobilize kasama ang mga tauhan ng PNP at AFP. So, nag-request na din ang pamahalang lokal ng Bangsamoro sa Armed Forces of the Philippines na magpalipad na rin ng mga helicopter, Bombo Elmar, dahil may mga areas na talaga na hindi na talaga pwedeng bumiyahe. Hindi na rin pwedeng madaanan ng mga sasakyan. So, kailangan na ng mga helicopter. So, ito yung inaabangan nga natin ngayon, Bombo Elmar, ang bilang ng mga apektadong pamilya dito nga sa buong probinsya ng Maguindanao dahil nga dito sa bagyong Paeng, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat, Bombo Anali. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Kukuha pa tayo ng karagdagang update sa bagyong Paeng, landslide at mga pagbaha na itala sa ilang parte ng Eastern Visayas dahil pa rin sa bagyo. Alamin ang detalye sa report ng Bombo Radio Tacloban. Mahigpit na ang ginagawang pagbabantay sa ngayon ng mga otoridad sa Northern Samar, lalo-lalo na kung saan inaasahan natin na doon posibleng maglandfall ang bagyong Paeng mamayang gabi. Sa ngayon ay patuloy ang mga pag-uulan at pagbahang nararanasan sa nasabing probinsya, gayon din sa iba pang parte ng Eastern Visayas. Ayon kay John Allen Berbon, Information Officer ng Provincial Government ng Northern Samar, import na kung saan umaabot na sa 1,511 at gayon din na mahigit 300 na mga sasakyan na hindi pa rin pinapayagang magbiyahe dahil pa rin sa sama ng panahon. Wala na rin supply ng kuryente sa ibang parte ng Allen Northern Samar at nananatili rin sa mga evacuation centers ang ilang mga residente, lalong-lalo na ang mga nakatira sa mga low-lying areas sa probinsya. Pakinggan natin ang bahagi ng pangipagpanayam ng Bombo Radio Tacloban kay John Allen Berbon, ang Information Officer ng Provincial Government ng Northern Samar. Okay naman kami dito sa Northern Samar. We are currently monitoring the situation, particularly dito sa Allen kasi nga dahil sa nag-suspend kahapon ng biyahe, meron na tayong 1,511 na individual passengers na stranded sa 3 ports ng Allen. Dito sa Balicuatro area, dito sa Allen, may merong mga parts na wala ng kuryente. Ang bahagi ng pakipagpanayam ng Bombo Radio Tacloban kay John Allen Berbon, ang Information Officer ng Provincial Government ng Northern Samar. Samantalang sa bahagi naman ng Eastern Samar ay ilang mga kalsada na ang ipinasara dahil naman sa lagay ng panahon na particular na ang binaluan to Tafta sa Eastern Samar dahil sa pinangangambahang landslides. Patuloy naman ang kanilang ginagawang monitoring sa mga kalsada, lalong-lalo na sa mga flood-prone areas. Pakinggan naman natin ang bahagi ng pangipagpanayam kay Engineer Jason Espeso, ang Public Information Officer ng Eastern Samar DPWH Engineering District. Yes, sa ngayon po yung mga kalsada po natin dito sa Eastern Samar ay passable po maliban po sa kalsada sa may right dyan po banda sa Binaluan kasi sinarado po natin kanina for possible occurrence of landslide and until now po nakasara pa po yung nasabing kalsada. Yes. Ang naging bahagi ng ating pangipagpanayam kay Engineer Jason Espeso ng Public Information Officer ng Eastern Samar. Sa bahagi naman ng Biliran Province ay hindi rin passable ang Karay-Karay at Cat Bridge detour dahil pa rin sa pag-apaw ng tubig. Yes, Bombo Elmar. Yes, maraming salamat sa impormasyon na yan, Bombo Max. At least nakita natin yung sitwasyon dyan. Sa masunod na oras hanggang bukas, magantabay kami sa mga sitwasyon pa yan. Maraming salamat, Bombo Radio Tacloban.
Yes, at yan ang pinakahuling latest update mula dito sa Bombo Radyo Tacloban. Ito, Bombo Max Montesa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, ang #1 radio network in the country, Basta Radyo, Bombo. Samantala, sitwasyon din dyan sa Region 12, yung Socsargen area at napakarami ring mga fishing boat ang winasak daw nitong alon. At nasa linya ngayon ang Bombo Radyo Coronadal. Nagpapatuloy ang damage assessment ng Office of the Civil Defense Region 12 sa 4 na mga probinsya sa Socsargen na apektado ng flash flood dulot na malakas na pagbuhos ng ulan. Sa panayam ng Bombo Radio Coronadal kay Ms. Jorimay Balmediano, Information Officer ng Office of the Civil Defense Region 12, inihayag naman ito na dahil sa masamang panahon, binahang ilang mga lugar sa North Cotabato, Palimbang, Sultan Kudarat, Sarangani at South Cotabato. Ayon kay Balmediano, nasa 42 mga pamilya na pawang mangingisda ang nawasak na fishing boat sa Palimbang, Sultan Kudarat. Dagdag pa nito, maraming mga bahay din na naapektuhan, pananim, alaga mga hayop at maging mga infrastruktura. Sa bayan ng Pigkawayan, North Cotabato ay umabot sa lampas tao ang tubig baha kung saan nasa daan-daang pamilya din ang na-rescue ng mga otoridad sa pangunguna ni Mayor Juanito Agustin. Maging alkalde na nawagan ng tulong sa mga karatig na munisipyo, lalo na ng mga rescue boats upang mapasok ang mga lugar na apektado ng baha. Sa ngayon, patuloy pang monitoring at assessment ng Office of the Civil Defense Region 12 sa buong rehiyon, lalo na at sa BARM ay marami na ang casualties dahil sa malawakang baha at landslide. Yung iba naman light rains na lang din po, as well as we are checking din in General Santos City kasi yung naging nagkaroon din ng strong waves and strong winds kagabi nga po. Pero no flooding with that, pero meron nga mga naapektuhan dahil nga doon sa strong winds, especially doon sa mga malapit sa dagat from Barangay Baluan. And we are confirming on the number of families na magkailan ba talaga. Initially, we have 42 families. Si Ms. Jorimay Balmediano, ang Information Officer ng Office of the Civil Defense Region 12 sa interview ng Bombo Radio Coronadal. At yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Donhart Militar para sa Pambansa Radio ng Pilipinas at consistent #1 sa probinsya ng South Cotabato, Basta Radio, Bombo! Mamaya abangan pa ang detalye dyan sa ating breaking news dyan sa Malacanang. Naglabas na nga ng executive order ang Pangulong Bongbong Marcos, itong voluntary na lamang face mask wearing doon po naman sa mga indoors, samantala muna sa mga paalala. DG SB, give the SB combo quiz a try. Large coffee and classic donut. 99. Still premium donut and large coffee. Hot or rice? Oh my. Large coffee and bun with 140. Just Dunkin' yan, hot or rice choco. 120. Chokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo quiz a try. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Itong breaking news nga, kapapasok lamang na balita, ang Pangulong Bongbong Marcos nga ay naglabas na ng Executive Order number 7 na pinapayagan na yung voluntary wearing of face mask indoors, mga opisina, sa loob ng bahay. So hindi na ito mandatory. So voluntary na lamang, habang nanatili pa rin yung dating polisiya ng gobyerno na voluntary din yung face mask sa paggamit naman outdoors. Makibalita muna tayo dyan sa Ninoy Aquino International Airport. Abay, maraming pasahero dismayado. Perwisyo ang inabot sa kanselasyon ng mga flights. May mga detalye pa si Bombo Marlene Padiernos. Perwisyo ang inabot ngayon ng ilan sa ating mga kababayang pasahero sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 sa nasasamantalahin sana ang long weekend ngayon Todos Los Santos. Ito nga ay dahil pa rin sa ilang kanselasyon ng mga flights nang dahil sa bagyong Paeng. Sa pagtungo ng Bombo Radio Philippines dito ay may nakapanayamang ilan sa mga pasahero na matiyagang nakapila at naghihintay sa kanilang mga airlines. Yung iba para kamustahin yung status ng kanilang flight ticket, habang yung iba naman ay magre-refund na lang. Tulad nitong si Manong Reynaldo Cuevas na naabutan nating nakapila. Alas 7 pa lang kasi ng umaga ay nagtungo na siya dito sa airport para sa kanyang boarding time na 9:35 AM. Nang bigla nga daw na nag-anunsyo itong kanyang airline na kanselado yung kanilang flight dahil sa bagyong Paeng. Narito pa ang kanyang pahayag.
Medyo na nalungkot kasi dapat dadalawin namin yung mother-in-law namin. Kaso nga, ganun. Pero galing na kami noon last September doon. Nakita na namin siya. Babalik sana kami ngayon kasi lumabas na siya sa ospital eh. Ni Manong Reynaldo Cuevas. Si Miss Claire naman, Bombo Elmar Bombo Jane, ay pabiyahe sana patungong Negros Occidental. Yun nga lang, dahil nga sa sama ng panahon at mga nabalita ang kanselasyon ng ilang mga flight dito sa NAIA, ay dahil sa kanyang kaba, ay nagtungo na siya dito sa Ninoy Aquino International Airport para naman alamin yung kaniyang status ng ticket ng kanyang flight. Ito pa ang kanyang naging pahayag. Pero kanina pa kami dito eh. So yung... Sa ngayon, anong update? Walang update. Even to our email, hindi sila nagre-respond sa amin kasi maraming cancellations and maraming tao daw nagbubook. So kailangan on-site talaga. Some vouchers are non-refundable kasi yun yung sa policy nila. Kaso due to the internet na hindi siya stable during our booking, kaya nagkakaroon ng intermittent na automatic nagbubook siya kahit hindi pa confirmed from us. So, yes. So, kailangan namin pumunta dito sa NAIA para i-confirm na hindi kami magbabayad ng na-set sa amin na payment. Kasi ayaw namin magbayad na hindi naman namin magagamit yung ticket. Kinakabahan at saka stressful siya kasi binayaran at gusto namin umuwi sa Bacolod para makapiling yung family namin kasi matagal na kami hindi nakauwi. Samantala, ito namang si Rimago, isa rin siya sa mga nakapila dito nga sa isang airline dito sa airport. Yun nga lang, hindi man sakop nitong mga concerns about sa cancellation ng flight yung kanyang naging problema, naipit naman siya sa pila dahil nga sa dami ng mga pasaherong nagdagsaan dito sa airline na ito dahil nga doon sa mabagal na proseso. Narito naman yung ating naging panayam kay Rimago. Yung problem ko lang naman, it's a minor problem, but the thing is that when you ask people, parang iba-iba yung sagot. Tapos nun, you really have to go to the counter para malaman kung yung definite answer. So, yun yung problem din. Parang wala silang communication, direct communication with customers. Ang ating naging panayam kay Rimago. Samantala, ito naman si Aling May Briones ng gagalaiti ng ating makausap. Kasi nandun na sila sa may bahagi ng Rojas pero hindi naka-touchdown yung kanilang mismong eroplanong sinasakyan dahil nga sa samaan ng panahon dahil sa bagyong Paeng. Ang reason kung bakit siya nakapila ngayon dahil nag-try siya mag-rebook ng kanyang ticket. Yun nga lang, dahil sa madami nga itong gumagamit ng online na itong nasabing airline na ito ay hindi na siya makapasok. Ito naman yung kanyang bahagi ng kanyang panggagalaiti na pahayag. Actually, ito nga yung reason kung bakit kami nandito kasi sabi nung ground doon kanina, magre-rebook daw kami. So for flight tomorrow. Kaso lang, nagtatry kami mag-rebook ngayon, hindi kami makapasok, hindi kami makakonect. So, kaya kami pumila dito. Actually, nakakainis lang sa kanila. Kasi sasabihin nila sa amin na, sige pumila kayo doon pero hanggang 4 o'clock lang kami magka-cut off na kami. Paano kung hindi kami abutin ng 4 o'clock? Paano kami? Ganun na lang ba yun? Paano kami makasakay ulit tomorrow? So, yun yung nakakainis dito eh. Parang wala man lang silang sa mga pasahero nila. Siyempre kami kailangan din namin, okay, tanggap namin yun dahil hindi naman nila kasalanan yun eh. But din sana i-accommodate naman nila kami. Kasi kailangan din namin sumakay ulit eh, di ba? So, yan yung bahagi ng ating panayam. Samantala, Bomba Elmar Bomba Jane, atin rin namang nakausap itong si ang Officer in Charge Manager ng NAIA Terminal 3 na si Mr. Lauro Francisco. So, kanya namang tiniyak sa publiko na merong holding area itong mga passengers na pansamantalang hindi makakapunta sa kanilang mga flight na i-cater naman nila ng 48 hours ito before ng departure. At tiniyak naman nila na magkakaroon ng malasakit kits itong mga passenger na to na may stranded habang sila ay naghihintay ng kanilang flight. Narito pa yung kanyang pahayag. Cancel flight kasi depende sa destination through the weather So cancel flight usually
nare-recover din naman ng airlines yan. Or kung within the day, they can accommodate nila kung hindi the following day. We have passenger holding area on the other side. Usually, ang mga kinikita namin yan within 48 hours departure. Pero as much as possible, yung more than 48 hours, request namin baka pwede bumalik muna sa mga bahay nila. So yung mga ibang ganyan, kapag dito nag-i-stay, so we provide them na malasakit kits, and we requested airlines kung pwede i-provide sila ng mga food. So, dito secured naman yun. Yan ang bahagi ng kanyang naging pahayag. Narito naman ang naging pahayag ni Steve Dailisan, ang spokesperson ng isang airline, na sinasabing bagamat nagkakaroon ng delays sa kanilang flights, ay tiniyak naman niya ang welfare ng kanyang mga pasahero. Narito pa ang kanyang naging pahayag. Yung mga, may mga minimal delays pa rin siya. Kita niyo naman yung weather natin. Hopefully, hindi masyadong maging masama yung panahon para makalipad on time yung ating mga flights. We're trying our best to improve our on-time performance kasi alam natin na mahalaga yung mga susunod na araw para dun sa mga guests natin na babiyahe dahil pag-alala ito dun sa kanila mga yumaong mahal sa buhay. Sa atin ngayon, yung mga, may mga... Yan ang bahagi naman ng ating mga naging panayam dito sa NAIA Terminal 3. Samantala, Bomba Elmar, hanggang sa ngayon naantabayan pa rin ng mga kinaukulan kung ano-ano yung magiging mga susunod na hakbang nila dito nga dahil nga sa mga nakansela mga flights nang dahil sa bagyong Paeng. Bombo Marlene? Yes po. Sigurado baka bukas maraming pang iinit ang ulo dyan. We really sympathize sa mga pasero na yan. Napakahaba ng preparasyon. Pero dito talagang killjoy itong si Bagyong Paeng. Bukas, nag-abiso na ba sila kung mas marami pang mga flights? Dahil kasi mas lalapit pa at maglalandfall na itong bagyong si Paeng. Bomba Marlene. Sa ngayon, Bomba Elmar, naka-standby pa ito mga kinaukulan. At tama ka dyan, bukas pa, tiyak yan, marami ang sasama ng loob, maiinit ang ulo. Dahil nga inaasahan natin na lalong dadami itong mga flights. Posible, wag naman sana. Pero yun ang inaasahan ng mga kinaukulan. Lalo na bukas din ay sinabi nitong lalo na to si Mr. Lauro Francisco, na bukas ng madaling araw ay posible daw dumami pa lalo yung pagdagsa ng mga tao dito sa NAIA Terminal 3, Bomba Elmar. Sige, maraming salamat, Bomba Marlene. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala naman, ilang mga klase at trabaho sa Metro Manila suspendido na rin dahil sa banta ng bagyong Paeng. May detalye si Bombo Aliza Eclarinal. Kung makikita sa aking likuran, nararanasan na ang pabugsong-bugsong pag-ulan dito sa Metro Manila, kaya naman kinansela na ng ilang mga local government units o LGUs ang klase sa ilang mga paaralan at trabaho sa mga opisina ng lokal na gobyerno dahil sa banta ng severe tropical storm Paeng. Nag-utos na ang ilang LGUs na suspindihin ang ilang klase at mga trabaho kanina dahil inaasahan na umano ang posibleng pagbaha sa ilang mga lugar dito sa Metro Manila matapos na sa ilalim na rin ng Signal Number 1. Narito ang mga lungsod sa Metro Manila na nagkansela na ng mga klase at trabaho dahil sa sama ng panahon. Sinuspende na ang pasok sa lahat ng antas sa klase hanggang bukas, araw ng Sabado, sa mga lungsod ng Pasig City, Marikina City at Muntinlupa City. Kabilang din dito ang City of Manila at Caloocan City na mula naman sa kinder hanggang grade 12 ay wala ring pasok sa pampubliko man o pribadong paaralan. Sa ngayon, patuloy pa din ang isinasagawang paghahanda at pagmomonitor ng mga local government units sa iba't ibang lugar upang maiwasan ang maaaring mangyaring insidente na maitudulot ng bagyong Paeng. Batay nga sa kautusan ng Department of Education o DepEd number 37 series of 2022, parehong face-to-face at online classes sa lahat ng antas ay parehong pampubliko at pribadong paaralan ay otomatikong suspendido sa oras na itaas ng pag-asa ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1, 2, 3, 4 o 5 sa mga LGU kung saan ang maaapektuhan ng mga paaralan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Aliza Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! That news was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan.
Yes, bago tayo magpatuloy dyan, sa iba pang mga sitwasyon sa Metro Manila, na itong presyuhan ng mga bulaklak. Madako muna tayo dyan sa lalawigan ng Cebu. Sitwasyon din dyan, Bombo Radio Cebu. Kumusta nga rin dyan, Bombo Radio? Ano itong mga flights, Bombo Radio Cebu? Go ahead. Alright, bago ang Bombo Radio Cebu, balikan natin dyan sa Metro Manila. Yung presyuhan pa rin ng bulaklak, kung talagang nagsimula ng pag-aumento ngayong araw, nandoon si Bombo JC Galvez. Bombo JC, go ahead. Mga kabombo ka Star Nation, nagsimula ng magsitaasan ng presyo ng mga bulaklak sa ilang pamilihan sa Metro Manila, bunsod ng papalapit na ang Todos Los Santos sa bansa. Sa panayam ng Bombo Radio, ang ilang mga nagtitinda ng bulaklak ay nagagalak sa ganitong mga panahon dahil bukod sa malakas ang kita, ito na rin kasi ang pagkakataon na mapapansin ang kanilang mga tinitinda, lalo na't ilang araw na lang ay Todos Los Santos na. Ayon kay Nanay Lerma Morales, 20 years nang nagtitinda ng bulaklak, ngayong taon daw talaga ang mas mabenta kumpara noong nakarang taon. Kada araw kasi ang kinikita nila sa pagtitinda ng bulaklak ay umaabot ng kulang-kulang 18,000. Pinakamabente daw talaga tuwing undas ang centerpiece at yung mga nasa basket. Dagdag pa, dahil taon-taon ginugunita ang Todos Los Santos, hindi na raw nagugulat at nagtataka ang mga customers nila sa dagdag presyo ng mga bulaklak. Pakinggan natin ang bahagi ng payag ni Nanay Lerma Morales. Medyo maganda naman po kaysa last year. Kasi wala nang pandemic. Nung may pandemic, talagang mahina, sobra. Centerpiece, eto ngayon pwede sa 150 pero bukas 200 na to. Hanggang 250. 18,000 ganon. Oo. Minsan 16, minsan 15 ganon. Hindi naman po kasi alam na nilang maraming mataas. Hindi na rin sila kasi yearly talaga tumataas Yearly 'yun. Na alam nila na tumataas. Payag ni Nanay Lerma Morales. Ay naman kay Nanay Beth, kung ikukumpara raw ang bentahan noon sa ngayon ng mga bulaklak, tiyak raw na dinudumog sila noon. Ngayon daw kasi ay may pandemya, kaya instead na bulaklak ang bilhin, ay pagkain o kaya naman ay magtitirik na lang daw ng kandila sa kanilang mga tahanan. Pakinggan natin ang bahagi ng payag ni Nanay Beth sa panayam pa rin ng Bombo Radio. At ngayon, may ibang tao nag-iisip na imbis na ibili ng bulaklak, pagkain na lang nila or magtitirik na lang sila ng kandila sa bahay nila. Konti lang ang itinaas, hindi pa naman kasi sobra sa taas. Centerpiece na 100, 130 hanggang 150. Hindi, pinapaliwanag namin na hindi kami ang nagtataas. Yung mismong nagbabagsak ng bulaklak ang nagtaas sa amin, kaya nagtataas din kami ng konti. Mabiling-babili dahil di ba ang pwesto dito tsaka sa unahan. Pagka mabiling-babili, may mga standing, umaabot ng sa unahan na 10, 15, ganun. Ginapayag ni Nanay Beth. Ay naman kay Nanay Osang, yung mga bulaklak nila ay tumaas na at mas tataas pa raw sa ika-31 ng Oktubre. Pakinggan natin ang bahagi ng payag ni Nanay Osang. Benta na isa. Ayun, dating 100, ngayon 150 na. Baka tumaas pa yan sa November October 31, baka tumaas pa yun. Ngayon, marami kaming benta ngayon kasi puro standing ang order namin, mga bumili. Sanay na sila. Yung iba umaangal, yung mga barat umaangal, pero yung mga galante, sanay na yun. Bahagi ng payag ni Nanay Osang. Una rito, ilang araw na lang kasi bago ang Todos Los Santos, kaya naman nagsimula na rin ang dagdag presyo ng mga bulaklak sa ilang pamilihan sa Metro Manila. Dagdag pa mga kabombo ka Star Nation, asahan daw sa mga susunod pang mga araw ang pagtaas ng presyo ng mga bulaklak dahil sa madalang na supply ng mga ito. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Ang naturang impormasyon at balita naman itid po sa inyo ng Immunomax, the one and only immunomodulator made with pure CM glucan. Sa ragdag pang balita sa oras na ito, ang biyaheng pandagat at ilang mga flights sa Cebu kansilado. Pagguho ng lupa at ba na itala. Alamin ang detalye sa report ng Bombo Radio Cebu. Ligtas na nakauwi ang anim na mangingisda matapos at na nawawala.
Itinuturing na survivors na malalaking alon at malalakas na hangin ang nasabing mga individuals. Abot sa langit ang kaligayahan ng mga kamag-anak na nasabing mga mangingisda at ikinatuwa naman ito nito de la Mayor Jojo Solante na ligtas na pagbabalik ng dalawang mangingisda na iulat na nawawala kahapon. Nasiraan umano ang makina ng isa sa kanila kaya naman tinulungan sila ng isa kaya naantala ang kanilang pag-uwi. Samantala, ang 4 pang mangingisda na naiulat na nawawala simula kagabi ay ligtas namang naanod sa Pangpang. Ating pakinggan ang naging pahayag nito de la Mayor Jojo Solante. Sa awa ng Diyos, wala tayong casualty. Merong mga mangingisda ay safety naman kabalik sa kanilang tahanan after several hours dagat dito sa bayan ng Tunila at sa bayan ng Pilar sa Camotes Island. We were able to assess the situation sa lahat natin ng mga low-lying areas. So far, no untoward. Samantalang, hindi bababa sa 61 na pasahero ang na-stranded sa loob ng local government unit operated passenger terminal building sa Hagnaya Ports ng Remigio, Hilagang, Cebu ngayong araw. Dahil sa pagkansila ng ilang biyahe sa dagat dahil sa tropical storm Iwalay na advisory nagpatupad din ng Coast Guard Station Camotes ng pansamantalang pagsususpendi sa paglalakbay ng lahat ng uri ng barko o watercrafts mula sa Camotes Group of Islands patungo sa mainland Cebu Province at Leyte, anuman ang tunilada, bilang isang maagang hakbang upang maiwasan ang mga aksidente sa dagat. Bukod sa mga sea trip, kinamparaman ni Idilet ang pagsalita ng Mactan sa Siargao at Camigen. Kanya naman na naglabas ng mga anunsyo ang mga munisipalidad at lungsod upang ipaalam ang kanilang mga konstituente ang pagsususpende ng mga klase. Sa kabilang banda, 7 individual naman ang naiulat na na-stranded sa gitna ng Maypay River sa barangay Kambuang-og sa Toledo City. Pagkatapos ay tumugon ang mga rescuer at nailigtas ang 7 individual. Nangyari ang insidente pasado alas 12 ng tanghali ngayong araw. How's that, Bombo Almar? Alright, maraming salamat sa mga impormasyon na yan, Bombo Radio Cebu. Ingat kayo dyan, Bombo Jeremy. Maraming salamat. Live mula dito sa lungsod ng Cebu, ito na lang si Bombo Charmy Balingan para sa Pambansa Radio ng Pilipinas, numero 1 sa probinsya at lungsod ng Cebu. Basta Radio, Bombo! Samantala, madako tayo dyan sa lalawigan ng Pangasinan. May follow-up tayo doon po naman sa nangyaring pinaril patay na isang pulis. At nasa linyang Bombo Radio Dagupan. Agad bumuo ng Special Investigation Task Group o SITG ang Pangasinan PNP kaugnay sa pagkamatay ng isang pulis matapos itong pagbabarilin habang ginagawa ang kanyang tungkulin sa bayan ng Bugalyon. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Police Major Rhea Takdirana, Public Information Officer ng Pangasinan Police Provincial Office, nakatuwang ng kanilang hanay ang Bugalyon PNP at iba pang kapulisan sa mga karatig bayan upang matukoy ang pagkakakilala ng suspect na bumaril sa kanilang kabaro na si Police Staff Sergeant Jeffrey Ignacio. Pinagbabaril ito ng suspect na sakay ng isang motorsiklo habang nagsasagawa ang pulis ng kanyang monitoring sa barangay Salasa. Hindi rin umano nagkaroon ng pagkakataon na makaganti ng putok ang pulis sa suspect nang ito'y pagbabarilin sa loob ng kanyang sasakyan. 7 basyo naman ang bala mula sa hinihinalang 9mm na barila ang nakuha sa crime scene. Agad namang nakatakas ang suspect matapos maisakatuparan ng krimen. Right at this time ay meron na po tayong binuo na SITG involving all the other national support units nang sa gayon ay matutukan po at mapabilis natin yung pag-conduct ng investigation regarding itong shooting incident natin, and at the same time ay makalap po natin lahat ng mga ebidensyang kinakailangan upang maituro at ma-identify talaga kung sino po yung salarin. Ikinalulungkot naman ng buong Pangasinan PNP ang pagkasawi ng kanilang kasamahan sa trabaho sa pangunguna ni Colonel Jeff Fangit, ang officer in charge ng Pangasinan PNP. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Justin Fantanilla Rosete nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent number 1 sa buong lalawigan ng Pangasinan. Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News.
Samantala, mahigit daw 50,000 mga miyembro ng security force itatalaga naman sa nakatakdang pinakamalaking sporting event ang FIFA World Cup sa Qatar. May nakong impormasyon ng Star FM Iloilo. Mahigit sa 50,000 mga miyembro ng security force ay tatalaga sa Qatar upang masiguro ang katiwasayan at katahimikan sa gaganaping FIFA World Cup 2022. Una nang naglagda ang host country ng maraming security cooperation deal sa ilang mga bansa. Inaasang mahigit sa 1.2 million na mga fans ang darating sa Qatar upang manood ng FIFA World Cup na magaganap sa November 20 hanggang December 18, 2022. Ayon kay Star International Correspondent Terence Benaflor, maliban sa mga Qatari police, dagdag na security force ay ang mga private securities. Nagsagawa ng 5 araw na security exercise ang Qatar Security Forces sa buong bansa kasama ng kanilang mga partners mula sa 13 mga bansa. Layunin ng nasabing aksyon ay upang matiyak ang kahandaan at ang pagresponde ng mga ito sa panahon ng emerhensya. Tinawag ang nasabing exercise na Watan. Ito'y kinabibilangan ng 32,000 mga government personnel at 17,000 mga private security. Magpapadala naman ang Turkey ng 3,000 mga riot police upang masiguro ang katiwasayan sa mga stadium at mga hotels, 50 bomb specialist at 80 mga sniffer dogs. Magpapadala rin ng karagdagang puwersa ang Pakistan, France, Morocco, United Kingdom, Estados Unidos, United Arab Emirates, Jordan at marami pang iba. Additional security enforcers here will be the private securities na naka-hire sa mga events place and even the apartment complex na tutulugan ng mga guests and visitors. Kasi kahit nabanggit ko nga sa dati, di ba, yung ibang projects namin will be used for the World Cup. And I have a friend na connected doon sa facilities and security company. No, so na-hire na sila and they signed the contract para magbantay doon sa So it will not only be during the event, the games sa mga stadiums, but also sa mga accommodations ng mga tao fully secured yung mga Ang pahayag ni Star International Correspondent Terence Bonaflor. Mula sa 99.5 Star FM Iloilo, ito po si Star DJ Ter nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Sa kaugnay pa rin balita, abay yung Australian football team ang pinakaunang World Cup team na bumatikos sa Qatar. May detalye naman ang Star FM Bacolod. Pinuna ng Australian football team sa Kirus ang bansang Qatar sa isang public video post para sa susunod na buwan ng World Cup matapos ang kanilang nakakagulat na human rights record at batas na pag-illegalize sa same-sex na relasyon. Sila ang naging pinakaunang FIFA World Cup squad na nag-release ng kanilang combined statement of protest habang dinagdag pa ang nagpapatuloy na pagdurusa ng mga local workers at maging mga pamilya ng mga workers mula sa India, Pakistan, Nepal, Bangladesh at Sri Lanka na namatay din sa Qatar simula ng tanghalin ang bansa na maging host sa World Cup ng taong 2010. Sa ulat ng Star FM Bacolod kay International Correspondent Erwin Gonzaga, OFW sa Qatar, na matindi ang preparasyon ng bansa sa pagsasagawa ng FIFA World Cup 2022 sa susunod na buwan. Pinapaganda nila, so ngayon yung paspasan, yung construction nila, usually ngayon napakaganda ng nila, napakaganda na naka-ready, as in ready na sila ngayon dahil yung nakasit up na lahat, mga about sa mga naka-hazard sa daan, yung construction, talagang inano na nila, clearing na sila. Sa ngayon, patuloy na ang paghahanda para sa nalalapit na World Cup at nauna nang pumunta doon ang bansang Japan upang magsanay. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Balik sa paglakas ang halaga ng piso kontra dolyar. Nakabawi po ang piso kontra dolyar. Ang isang dolyar ayon sa Bankers Association of the Philippines ay katumbas ng 57 pesos and 97 centavos. Samantala naman si Bank Currencies ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Hong Kong dollar ay katumbas sa Pilipinas 7 pesos and 42 centavos. Singaporean dollar naman ay 41 pesos and 35 centavos. Saudi Riyal 15 pesos and 52 centavos. Ang euro ay 58 pesos and 10 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank.
Sa mga oras na ito, samahan niyo po kaming manalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa Germany, naging tradisyon nila na itago sa Christmas tree ang dekorasyon nito na shape of a pickle, kung saan ang makakita o ang finder nito ay makakatanggap ng alinman sa reward o magandang kapalaran para sa susunod na taon. Mayroong ilang iba't ibang kwento ng pinagmulan na nauugnay sa nasabing tradisyon. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 58 days to go bago ang Pasko. Iyan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula sa Bombo News Center Makati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. At Bombo Radyo. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sa ring Christmas countdown, 58 dias na lang ang nabili na Pasko na. Maraming salamat sa ato sa ring Bombo News Center, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time. 5 minutos na nakaligid sa takna kalas 7 sa gabi. Welcome sa pagparagad sa Zona Libre. Karon nga daw sa Biyernes, petsa 28 sa bulan sa Oktubre 2022. May kopo niya agad Bombo Ponce Espino. Tugtog kita alas 9 takna sa gabi diri sa ato sa ring palatuntunan. Sa aton sa ring mga headlines, kamusta ang aton sa ring mga kauturan, the same time sa aton sa ring mga kabombo. Kasunod yung makabaran sa siring pagbubo sa maramol nga ulan, halin kagabi, tubtub subong adaw, halin paghapon. At tubtub yung makabaran subong siring adlaw diri sa bahin sa aton sa ring mga kabombo. So may pila ka lugar na nga reported yung makabaran nga perte pagsaka sa baha, no, bagod man sa dalas ang ulan, no, ni Bagyo Paeng. Ang sur nga porson sa aton sa ring probinsya mo naman ang aton sa ring ginakuan subong, no, ginapanilagan, aka ginamonitor. Ini man
matapos yung mga kabaran nga nagtaas no ang tubig dito sa bahin sa area sang Kawayan. Sa bahin sa sur nga portion sa aton sa iya nga probinsya. No, nga konsidente may pagbaha no, ang mga balay gani ara ni sa highway pero ang baha grabe no. So do hindi naton ma-imagine no, sa mga kabaran ang nagluntad nga baha dito sa bahin sa Kawayan. Kormente iya sa bahin sang sur no nga portion sa aton sa probinsya so far no nagligad kon madumduman ninyo amo man ni ang aton sa nga gin check nagligad matapos nga nagbinaha man ang pila ka lugar nagligad la na nga bulan sang Setyembre no so nagluntad iya makabanan ang ining pagtupa man sang malabol nga ulan no so ti i-monitoron naton karon kay syempre no rugangan ta mangikopod daton da karon no, si Mayor John Ray Tamuhara sang Banwa sang Kawayan anong latest no sa so, makabag kay syempre ti ma-evacuate no kay sa kuan kay ina no sa bahin sang report no nga nabato naton no ang ining nasambit yang barangay no ang naka tigayon sa makabanan no sang sining nasambit iya nga pagluntad sang makusog nga baha no perti ka kusog nga baha sa makabag kag nadala pag ani nadala niya pa no ang kuan no ang tawag sa gani no ang ining nasambit iya makabanan nga balay. So sementado ini nga balay pero mapati kamo kag sa hindi no nadala pa sang tubig amo na ka persado no sang tubig kun aton sa di makabanan nga lantawon no sa bahin sang sing pagtupa ya sang ulan no although nga ti ang ulan no on and off ya makabanan ang ulan sa subong ya nga gabi o halin pa kaina sang adlaw no ini matapos no sa di makabanan nga ti nagtelelipo na siguro no ang ining nasambit sa makabanan no nga kuan ano nasambit nga tubig dala ni Bagyo Paeng no so sa pinakaligtas man subong sa makabanan no sa pinakuling nga sitwasyon sang sining nasambit yang bagyo no so ang isa sa mga ginalantaw naton dira no ang ining grabe gid nga halit no sang sining nasambit yang baha kag pag ulan-ulan no dito sa bahin sa area sang Mindanao no sa southern part no sang aton sa iya nga pungsod ini matapos no may nagluntad dito nga landslide kag ti ining report masubo-subo no nabataan naton sa nga report ang makabanan nga may ara kuno sang kuan no ara sang kapin sa isa kagatos no ang kuan no isa kagatos ang napatay no angot ya makabaran sa siring nasambit ya nga pagbubo sang ulan kag pagluntad sang landslide pakita lang actual mic no amo na sada no ang ginsan naton actual ina no kuha ina sang aton siring nga mga netizens no nga upload ara sa may tunog sa no gin-upload sa social media no ang ining nasabit iyang balay no matapos sa ginaanod sang baha konkreto ini no kabalay dira sa barangay Kaliling sa Banwa sang Kawayan. So according sa Pag-asa no ma-experiencehan ta pa ang mga pag-ulan-ulan no hasta subong isa iyang gabi ini matapos nga ti na monitor ang ining pagpaligayon sang paglandfall no sang Bagyo Paeng dito sa bahin sa Tacloban no gati ang Tacloban isa man isa maginhalitan that time no kanito magsala 2009 no bangod man sang sining Bagyo Yolanda no tropical cyclone no sa mga kabanan Bagyo Yolanda no diri sa aton nag-alabay man nga ang Eastern Visayas isa man sa madako nga ginhalitan okay sa Samar ang Tacloban ng konsidente ang mga nagkramatay no ang una nga report nga naglabot sa kapin sa Gismil no ang nagkalamatay pero according sa record to kuno sa PNP that time sa natabo ini paglastas ni Bagyo Yolanda ara lang iya makabaran sa kapin sa 6,000 ang nagkalamatay. Makita ninyo sa aton siring Facebook no ang ining dalan no ginabidyuhan anyway highway ini no sa barangay Kaliling sa Banwa sang Kawayan do di ta magpati ko di naghalin ining tubig no apertes kadamo
Di niya bukid na di gani, no? Pero nagaluntad ang mapagbaha. Pero sa Kawayan, speaking sa Kawayan, kay mostly kuno sang ilang mabarangay man ara sa coastal. Pero I think ang baha halin ini sa babaw nga nagpanaog. Nga nagdulhog padalom. Araw gindala niya na ng balay kay ning video kinaging pakita makabanan nga nag gin-upload sa bayan sa social media ng kwan ini, no? Nang may na-trap kuno dira, no? Nga mga pumuluyo. Kaya ang report sa gipamatian naton ang sige nga video niya sini, no? Ang report matian naton nga ti ginambala na kuno sila nga mag-evacuate arao, no? Ang highway wala agad sila kuno nag-evacuate. So that's why nga ti na-trap sila. So pangmuon to lang, no, nga wala sa may malain nga matabo sa ila ti arao, no, ang mga baboy nila gipatakas na nila. No, kaluoy man sa makasapatan to, no. No, so check naman ta karon sa bayan sa ato sa ring PDRRMO, no, kung anong pinakaligtas sa makabanan, no, nga mga monitoring sang aton nga PDRRMO ay sa ka Dr. Sifar Gerhard Kailian. Hindi malipod nga may ara na sang mga nagpregan na sa mga pakauturan naton nga nagtiner sa tagsa ka mga evacuation centers. Halin diri sa bahin sang Bagambakit Sur, no? Bago ang Valladolid, ang Pulupandan, ang San Enrique, Pontevedra, ang Binalbagan, Hinigaran, no? Himamaylan, Hinigaran, Binalbagan, Himamaylan, Kabankalan, no, ang Kawayan, Ilog diri ni sa kuan pagid masanga ka pagid sa maliko ka sa right, no, sa tuo Ilog, no, then pagsaka mo Kawayan, no, tapos ang Sipalay hinubaan kag Kanduni. So amo ning mga LGUs, no, nga namtang didto iya sa bahin sang Sur, no, nga portion sa ato sa probinsya, no. Sa Northern Negros diri tanto, no, raway kita sa may report pangarabaton, no, nga may mga lugar diri sa Northern Negros, no, nga nagkalakwan, no, kwan man sang baha, no, magluwas sa sila ikaina, no, kuno medyo nagtaas ang kwan, no, ang tubig diri sa pila ka mga kabarangay, no, sa sudad sang sila. Speaking sa Northern Negros, tiara naman ang makabanan sa bahin sang area, no, sang Talisay City, no, medyo may mga manubo man ang mga lugar sa Talisay, no, kada luntad may makabanan ang pagbaha, no, Talisay City, ang Silay City, ang Banwa sang Ibi Magalona, ang Banwa sang ang sudad sa Victorias, no, Banwa sa Marapla, sudad sang Cadiz, no, sa bahin sang Sagay, no, kag Escalante City, pagadto ba dito sa San Carlos City. No, so katapos diri naman sa Central Negros, ari na di, no, ang mga Banwa sa La Casiliana, Banwa sa Moises Padilla, no, Banwa sang Isabela. Ang Isabela isa man isa mga may galuntad nga mapagbaha, no, sa pila ka mga barangay nila, pero galing kay ang mayor kuno sa Isabela daw ano na apa nga daw hindi man apa. Oh, kag bungol nga daw hindi pa kuno bungol. Ang mayor dira sa Banwa sa Isabela, no? So ti kabay pa nga sa siniyang tiyempo ti una para nga mag kuan ka mo, no? Bulig ka mo sa mga pumuluyo nyo. Oh, di ba? Ti mag-iloy man na di ang kuan, mag-iloy man na di ang mayor kag vice mayor. Halos ako pahon man ang maposisyon basi dugay-dugay tanan niya tatlo ng bata niya nga lalaki mo, no, ni Mayor Irene Mantilla, diba si dason eleksyon tatlo na ka bata niya ranas politika na puro na SB ang duha basi may SB member man. So ano pagit ni barangay nanda, no, so muna La Casiliana, Moises Padilla, Central Negros na, no, ang Banwa sang Isabela. No, sa ibulaon ni naton karon, ha, ang ining pinakuloy nga mga sitwasyon yang makabanan, no, sa sur, sa norte kag sa central part, no, sang aton sa iyang probinsya. Probinsya sang Negros Occidental. Samtang, no, ti sabay naman iya sang sudad sa Bacolod, no, i-check ta bala ang kwan, no, ang Facebook page, no, ni Mayor Alfredo Benitez. No, ibalaon naton abi kon may ari diri sa post ya makabanan nga ti ara gid sa nagaubog sa baha. Ito mati ko daw wala subong ang mga kuanaton, ang mga konsehal tari como opisyal sa sudad sang Bacolod daw wala de.
daw naglupad na kuno sila padulong sa bahin sang kwan sa pungsod Japan. Di ano ini ka matuod, no? Nga naglinupad ako pagkanto sa Japan, gabi na di sa sudad sa Bacolod, way kamo de. Daw hindi mga mo kita adre sang una sang eleksyon amo gining ginahambalta, no? Subong lang ang eleksyon nga bisan may baha, may sunog, no? Ato dayon sila nagalumpat dayon to sila ka maragtag sang kwan, no? Maragtag sang mga assistance, no? Sa masunugan kag sa mabaan kabag inspeksyon sa mga lugar. Pagpungko, no? Sang Benitez Administration, ti may mapagbaha, no? Una gyud pagbaha di sa Bacolod that time, no? This month man or last month, no? Last week to sang bulan sang Setyembre, nag-convene to sila upod sa bahin sa Department of Public Works and Highways o kung DPWH. Pang-identify sang kwan, no? Sang mga lugar nga ginabaha, ti ambot kung may kwan na to, may pagiho na to. Ti until now wala Japon. May ginbuuan na kita da, no? Kasuguran ta na para nga butangan ta sa lagko ka din eh. Di daw laban na tas plano daw ay man Japon now. Dali sa Bacolod. Makitaan ta lang si Congressman Greg Sataya, no? Nga ara sa bahin sang aton kay na opisina sang CDRMO, dali sa may syudad ya sang Bacolod. Nga nag-monitor man iya makabanan, no? Sang sining nasambit iya nga pinaka-latest nga impormasyon, no? Kaya siyempre pag monitor diri sang aton sa iya makabanan nga sitwasyon sang syudad sa Bacolod. Di daw natingala kita nga awang way nakagwa, no? Ang mayor sang syudad sa Bacolod kag nagpulo pa picture kay daw mahilig man siya sa kwan, no? Sa photo ops, tapos i-post siya sa iya sining page, no? Nga ginapadayaw niya subong nga daw ara na kuno sa ara na kuno sa kapin sa 300,000, no? Ang iya siring nga 200,000, no? Ang iya siring nga mga followers. Tidi na ang si Palay hinubaan sa mga konsehal tato may isa da ka konsehal nga obra niya vlog lang sa Facebook tapos para nga makaganar sang damo nga likes. Daw ginapa kuan niya lang daw pa-divert na lang atensyon sang tawo. Ti mo na vlog tinano na may mabuligan ta ng tawo, mabuligan ta ng pumuloyo directly. Do hindi matakbuligs na. Sino pa ginada, no? Damo na nga makonsult iban daw ga pa lanago man kada mo maning obra nila, no? Nito makita ganing chairman sang Committee on Disaster, no? Nga gin subli niya man ni si Esening Amay, no? Ang chairmanship. Si Councilor Pausi din na to, no? So muna chimpo na niya, ginasukot na lang ni sila kay sa tion sa emerhensya way sila. Dapat ya libuton nyo ng syudad sa Bacolod, monitoron nyo, no? Kaya inyo na obligasyon. Kung may dapat nga bululiganin, sige da, padalaan nyo sa mapagkaon. Pero da matiko, kung da ginunan nyo pang advance trip nyo to sa Japan, maano ka mo sa Japan? Sige, balaon ta na makabang ko, hindi tapayod makita, ding personalidad nila, buwas ti piho, ato na sila subong sa Japan. Ang sitwasyon di makabanan sa bahay niya sa syudad sa Bacolod, matyagan ko daw kwan lang gid, no? Ini nga pahapyaw lang gid ang pagka-mayor, no? Ni Albi Benitez, no? Kay titanan nga tugyan naman kay Congrego, no? So daw si Congreg ang mayor, kay hindi saya, no? Di ba? So chimpo na ini tani nga makapakita makamusang balos ninyo sa mapumuluyo ti banto. Mayon ang li kay ang halit ri sa aton sa bahin sa syudad sa Bacolod so far do ka minimal, no? Di ba kita digid masyadong nahalitan, no? Kasunod ya makabaran sang sining pagtupa sa maramol nga ulan. Sige damo kita mga pag-istoryahan karon no? Pangtawgan ta ng mga mayor naton sa sur dito, no? Nga porsyon kay nakahilira na ina ang aton nga mga interviews makabaran subong nga gabi, no, to check sa pinakaligtas nga mga sitwasyon sang aton sa Riga Paribon. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 20 minutos sa kaligan sa taknang alas 7 sa gabi. Di ba sa aton sa Riga Pagpalagan. Pagbalik naton istoryahan ta, no, ang ining pinakaligtas nga tabo dito ay makabaran sa bahin sang Cotabato, no? Ining kasunod ya makabaran sang sining pagdangat kuno sa kapin sa isa na kagatos.
ang numerosa manag kalabatay, no, kasunod sa nagluntad nga landslide kag pagbaha, no, dala sang ulan, no, ni Bagyo Paeng. Subok na padulong na sa Metro Manila, makita naton sa satellite data niya sani, daw nalikopan niya ng bilog nga pungsodo, Pilipinas. Perting ulan nga dala ni Paeng, no, makahalalit, no, makabanan si Paeng. Sige, kaya ba't yung mga balita, no? Nahon taman to si Mayor John Ray Tobuhara, pabalik naton, no? Para madiskusyonan naton yung makabanan ng pinakaligtas, no? Nga sitwasyon sa mga pumulyo dito sa Barangay Kaliling sa Banwa sang Kawayan. Magabalik kita pagkatapos, kilamang sini. Stand by. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga Banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na ka Banwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga facade sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod.
Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function Sige, no? So salamat kay balik na rin sa ato sa ringa palatuntunan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 31 minutos na. Ang nakaligan sa takta ng alas 7 sa gabi. Sige, this time i-check na to na no? Si Mayor John Rita Buhara. No, sang banwa sang Kawayan, no? Ini kasunod yung makabran sang sering pagluntad sang mabaskog nga baha. Dito karon yung makabran sabay sa barangay Kaliling. No, nga daw mo pulong ko rin kakita mo ni kusog nga baha nga nagatabok yung makabran sa dalan. So pamangkot ganit nato, no? Din ini naghalin ang ining nasambit yung baha man. No, speaking sa Kawayan, lipod mo si Balo nato na may mga sa barangay sila pero may arap pagid sa Musliman, no, sa mga mountainous barangay. No, sa mga nakakadto na bladira, no, sa bahin sang barangay Kaliling kon magtilingob ang tubig, no, halin sa bukid, no, may tendency gid, no, nga daw kumagati gwa isa daw nahunlak blang no, nga perte kadamo nga tubig. Nga naglapaw yung makabaran sa bahin sang no, sa bahin sang mga dalanon, no. So but singon ti kurag tabaw lapaw nis dalanon, may posibilidad nga ti aning dalan ang temporaryo anay nga gin close ini masudlan, no. Ara si Mayor John Rita Buhara sa kaninya. Mayor, may gabi sa imo live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni Mayor. Bombo Ponce mayong gabi. Yes, Mayor, kamusta dira subong Mayor ang barangay Kaliling sa sining pagbinaha, Mayor? So far, bukod sa yung barangay Kaliling, amo ni ang pinakadamo nga may nag-evacuate na pamilya. Kaya ari ko rin mismo subong, no? Dala kong taga-TSWT kasi kami interview kag city palop sa mga dromet nga kinanglan i-report agibwas sa province sa region. So far, with regards to number of families, wala po ko sa may mahatagid na data. Pero ang sitwasyon diri subong ang tubig nagkanay-kanay na, no? Kauhay na. Kagina lang to tungod na tuman sang halin kahapon, ulan at kagina sang aga. May flash flood, so amo to di magyan yung tina sang hapon. So kung okay naman. Oh, okay. No, so bali anong sitwasyon ni Mayor man? Ang balay ni nga ari sa video subong nga ina-play namo sa among Facebook Live. Ano ini naanod sang baha? Sa kuli aron nga sila sa igas ng dalan. Tapos ang dalan na tapit na sa Taytay, no? So tungod nga sa sulok sang tubig, sa current ng tubig, kag light material, ang iyang postes niya kahoy malang. So sa tungod sa current ng tubig nadala. So aras ito nga dalan hindi na damutong daw medyo nabutayan gawin magpaagi sang salakyan. No, hindi siya pasabol lagi na. Okay. Oo. So officially mga do pila initial assessment mo sang balay nga nagkalaguba da Mayor sa Kaliling? So far ang assessment ko ara pa lang sa duwa or tatlo ka palay pero ongoing subong ang sa drone actually medyo gahot kini bumbong yes. kasi kami plaster di ka subong, no? Okay.
So di nagalining tubig man. Ano ang kwansang suba si Mayor? Bukid ginihalin ang mga tubig? Bukid, bumbupod, bukid. Okay. Hindi So, nagdulhog. katungod nga halin pa kahapon, balaho, halin pa kahapon, sulog sa tubig, sa ang ulan. So, kapusog, sige-sige, wala untat ang ulan eh. Oo. So, siguro nagtipon, pag-agi niya sa supa siya mali, kay lapit na tay. Mm-hmm. So, amo na ang flash floods na tabo. So, paginan sa hapon, 5:30. Sige pa early ko magpuli gani gigina mga empleyado. So, anyway, mga pilaman ka oras kag nag-subside ni Mayor? Sulod ko kagina mga 6 p.m. Actually, subong okay na. Matter of 2 hours, tawhay naman. Oh, pasabol naman ang dalan. Pasabol naman dalan naman to. Okay. So far, the rest sa Kaliling, ano pa gid ma-affected mga barangays ni Modera Mayor? May affected kami nga barangay poblasyon, barangay Isyo, barangay Ilungan. So far, amo na may mga in-deployed at mga tao, especially ang staff natin sa DSWD, no? Kasi interview sa mga evacuees natin. Oh, so mostly mga coastal barangay ini, no? Coastal barangay sa. Oh, mo gani, no? Kaya do mo maning ligad. Di ba ligad do mo maning na bahaan, no? Amo man sila ng barangay kay na kadalom na sila mo. Para sa kilig ng supa. So every time may mga flash floods, sila din una miko. Oh, okay. Now, why man sang may na-trap to? Kaya do report ko may na-trap na kwan man? Kagina, trap, so far na-rescue naman sila tanan. Kaya tungkol sa dasig isang tubig mag-subside, okay naman tanan ang mga, wala, importante, wala may napakaya. Oh, missing, wala man? Wala man missing. Okay. Sige, that's good, no? Mayor. Anyway, thank you, Gid, Mayor, sa information. Ano, masako ka. Salamat, Gid. Oo. Kaya kami mismo sa barangay. Sige, salamat, Mayor. Okay. Sige. Mayor John Ray Tabora, no, sa Banwa, sang Kawayan. Anyway, nagolpihan, do ang tubig, no? Sa Makabanan, so baga past 6 o'clock sining gabi, naging pasabol naman. Nasa temprano, no, mga alas 4 sang hapon, no, garakit anta ang iring ginpost sa netizen. By the way, thank you, Gid, no? Credit nato na sa netizen. Nag-upload sang sining video, no? Samtang ati nagadalo-do ang babaskog nga current sang tubig. So, may ito katis na pagbigyan kita, Mayor, dito, no? Sang pinakuling sitwasyon sa Banwa sang Kawayan. Ito komente sa may barangay Kaliling. Kaliling daw na daw dumang sa una, no? Sang nagabit pa kita sa Philippine Army kay sa Philippine National Police, no, nakakadto kita na sa campus ang 62nd. So una ra pa na damo. Ang campus ang 62nd, no, pero daw gi-pull out naman lately, no? Muna da ang barangay Kaliling. So lapit na sa Suba. Anyway, da mo man ni kuno. Gid ang nalita kay iban nga barangay to, pero ti Subong pasalamatan ta nagsubside ng tubig, wala na sang missing, no? Kag ti mo na may naguba nga balay daw duha lang kabilog. As to sang number of persons nga kuan ano nga na tawag sa gani, no, na apektuhan, hindi pagin sa makahatag. Anyway, ti buwas pag iniguro ang final. Liog kay Doc Kailian to ang final, no? So balon taman, no, ang mga assessment man sabay sa bilog sa probinsya sa Negros Occidental. Assessment ni Dr. Si Farger Hart Kailian ato sa probinsya disaster management program, no, sa latest nga monitoring subong. Ano do kon ate mo na expectaron taman jampon, no, may mapag-ulan nga matabo, no, subong sa nga gabi. Di naguntat naman ang medyo manamol nga ulan, no, karon kibot naman ti bubuanan niya naman kita, no, di mauntat naman. Mo maning nami no, at least bisan medyo makusog-kusog ang pagbubo niya, pero matter of 20 minutes daw mauntat naman sandin balik naman. Di atong ginbubo niyang ulan nag-subside na to, no, tapos bubuan niya naman ti ma-subside naman ni what. No, so ti mga reported nga landslide, ano to, kung may record, no, ang aton sa ring Provincial Disaster Management Program, no, kay nang aton sa ring DSWD, no, si Ma'am Merly Garcia, no, may mga informasyon man gaginhatag diri sa aton, no, kung ano gid ang kung pila gid, no, ang nahalitan ng mga individual sa per LGU. No, so ti sa reported man landslide mo tong ginahambal naton, no,
Salvador Benedicto going to San Carlos amo may luntan nga paglandslide diri sa kwan sa sudad sang Talisay dumara man to ligad no. Isa ka barangay to, Barangay San Francisco, pero do ginaobra na to ginreklamo man to sa mga kautoran naton gin kwantaman no gin tawag sa ni no gin kwataman no ang atong reklamo kay palabot mga kabaran sa aton sa ring provincial government no sa probinsya sang Negros Occidental no. So asto sang sining nasabit ya makalitan no. So ti nga aton sa nedra nga kabay pa no nga makabalik na no sa normal no. So makita naton ang sudad sang Silay kina no may ara to sang record nga mga pagbaha no sa Talisay sa bahin sang aton siring pila pagi ka mga lugar man iya makabanan sa bahin sang Ibi Maglona nga nagsalabside na naman subong. Amo na lang ang pasalamatan naton dira. So anyway, so isa ni sa mga kamanato na no. Tutoy kay daw gadula-dula na kunong signal niya totoo mo no basi kon makwanta man siya no malabot karon dugay-dugay. So ang Moises Padilla daw kalinong no daw ay gid nagkuan gid ang ba i-check tabi si Sir Reynaldo Jorge ang MDRMO no sang banwa sang Moises Padilla no kay ti basta magtupa gani ang madamol nga ulan no may tendency gid nga kuan no magasaka ang tubig sa Moises Padilla. May kuan na dang Moises Padilla mo may lapad-lapad nga suba mo no nga kung sa dinti magtupa kay madamol nga ulan so swerte mo perti ka kusog sang kuan sang current no sang tubig no dira sa Moises Padilla. Anyway ti may mga preparasyon naman no ni silang gipregan kahapon pa no upod sa bahin sang aton nga MDRMO no sa bahin sa banwa no sa dito makabanan sang Moises Padilla. Amo naman niya ang sa kwan, amo naman niya ang sa bahin sang Central Part no sa aton sa makabanan nga probinsya. No sa Central Part niya sang aton sa nga probinsya no. Ari galing iya contact number to no para nga ma-check naton no kung basi nagbag-o si Sir ano na gani ng number. Sige. No so kuan isa no ng tawag sa gani no ng municipal disaster risk management head sang Moises Padilla. Nagligat to may mga report kita nga may mga nagkalatipag to nga ruta no sa bahin sa Moises Padilla no. So ti subong daw ang report nga nabaton kay daw temprano patoy kay no naguntat ang ulan ti daw mayugid no. Tapos daw nag-subside na kuno dayon may pagdamo sang tubig no sa suba mga kasubaan no dira sa Moises Padilla pero waay naman gid nag dugay pa no kay naguntat man gidayon ang ulan. No lapos na da sa bahin sa area sang Banwa sang Isabela no. So isa man na sa mga delikado. And then sa stations aton karon pagkuhaon tama no. Ang latest nga mga reports no sa aton sa stations sa Star FM Cotabato no nga accident ba o ti amo gini ang natamaan no. Natamaan sang pagbaha no dala ni Bagyo Paeng Puerte no. So October amo gini mabalantayan nato no October, November kag December no. According sa Pag-asa may 5 to 6 pa ka mga bagyo no magalabay diri sa aton sa bahin sang pungsod Pilipinas no sa sining palabuton niya makabaran nga tuig 2022. Antes sa tapos ang tuig 2022 no amo ni ang mga bagyo nga posible nga magalabay diya sa aton no. So tipong may onta lang hindi gid magdugay matunaw gid ayon no pero subong na notice naton do ay gid kabaskugon ang bagyo pero ang ulan nga madala hindi hamak. Puwerte sa kadamo ang iya sini nga ulan no nga madala. Si Sir Reynaldo na no Sir Reynaldo Jorge ang MDRMO head no sang Banwa sa Moises Padilla. Sir, good evening. Live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Sir? Hello. Yes, sir. Yes, sir. Live ikaw din sa Bombo Radio Bacolod, sir. Si Bombo Ponce ni, sir.
sa mayong gabi kay mo sa mululod nga pagpalakas sa mga programa. Yes sir, salamat gid no sa sininga time. Sir, mamangkot kita no, kamusta ang monitoring dira sa Moises Padilla kay daw isa man ni sa maginantaw naton nga kung magbaha gani ng makasubaan niyo dira sir, perti ka kusog ano. So kamusta ang inyo kay inada nga monitoring sir? Sa pag-inalas pa ito, wala significant changes. So, sa mga flooded areas natin sa Galit. Okay. Backyard barangay 7. Okay. Infrastructure. Sir? Batihan pa ko? Dali lang kita sir. Just abi ka dali ang aton nga kuan no. Nga signal location mo dira no. So sige Mike, liog abi siya Mike. No, basi kung maalang-alang kita. Anyway, daw kita no sa may nakita nga kuan gid no nga mga impormasyon no nga ti may pagtaas ang baha dito sa Moises Padilla. Munang mayo nga balita. Okay, Bombo Pons. Good. Hello. Okay. Sige. Hello lagi sir Ano ni Mike? Sir? Hello, sir? Okay. Doon na dula. Sir? Hello, sir? Hello. Yes, sir. Go ahead, sir. Luwat, sir. Sa nasiling talagay na, sa nga naka-experience kita ang aton nga banwa sa mga flooded sa mga area sa porsyon sa barangay Magalion Cadre, barangay 4, barangay 1 kag sa mga barangay 7. Kag may na-monitor man kita nga may mga damages kita kag gina-plaster pa sa aton nga engineering office ang cost ng damage sa duwa naton ka spillway ang sa may Makagahay kag ang sa may barangay Montilla. Tanan natin nga mga public roads pasabol pa so far ang aton nga spillway nga munang access way naton going sa nagatunga nga barangay nga ginagyan sa Binalbagan River. So hindi nagit pasabol kay taas sa ang tubig sa tanan nga type sang salakyan. Amo magyapon ang aton nga family nga one family with 4 individuals ang nag-pre-evac tungod nga nalabot lang sang tubig ang ilabalay kag mas safe nga makasaylo sila nga daan. So sa hapon do wala naman gid tanto ang bunok sa ulan, may pag kanay-kanay sa ulan, light rains hasta nga amo naman isang gabi so balantaya naman. So may paglubo sa tubig kagina sa amon mga kasubaan. So tungod nga nagapalapit ang tropical depression nga paing na ni araman taga ni sa Negros Occidental signal number 1. So on alert ang aton nga mga kapulisan, ang aton nga Philippine Army, ang aton nga Bureau of Fire, ang aton nga mga responders sa aton opisina, at the same time ang aton nga Municipal Emergency Operation Center naga-monitor. Okay. So may mga evacuees ka mo, sir? So far outside ibaklo na sa kasi sa ilo man lang sa iya nga paryente. Okay. Graman sa iman lang sa barangay. Okay, no? So muna mayugid, no? So may mga ano to may story ang Moises Padilla sir sa mga landslide? Ang atong din nabantayan ng mga landslide. Ang atong sa Sitio Manaol, so far ginamonitor man napon ginatawgan, no, wala pa kami man kabaton report. Kasi nagbalalik naman tong mga tao. Tapos ang mga dalan, amo lang ng region apektuhan, may isa kami ka private road. Sa sulod sige sa Kasenda nga ti ara galabay gid ang Binalbagan River. Kag natipagid ni siya kagalos nga hindi na siya dapat maagyan. No kay motor na lang kaagi pero better nga ma-close na lang siya temporarily. Kag masaylo anay isang iban nga sa isa ka alagyan ang mga pumuluyo nga naapektuhan tungod may alternative route man sila alin sa highway pakadto sa ilang lugar. So muna nami ang mobilization kumbaga sang sining nga mga salakyan nga nagadulong dira sa mga pasahero kung nagapabalik dira sa Bacolod ay problema.
So far, ang ating mga public roads, wala kita problema. May pagtaas-taas lang, may paglapaw lang sa mga barangay, iba natin ng mga barangay, na ang tubig medyo nagalapaw-lapaw sa dalan, at kung nagtaon ta, magyan sang salakyan. Oh, ang importante dito sir ngati ang quick response no. Sa LGU sa Mrs. Padilla kag sa inyo man sa disaster, dasig ka pa kalabot dayon ang bulig sa mga apektado kung may ara sir. Yes sir, bubukod sa may mga kontak kag hotlines mga nga ginapangatag sa ila kag ginapost na naman from time to time sa GC. Ara na siya sabi sa amon nga page ka anytime kung maka-experience siya sang pag baha ang mapumuloyo kung sa tiwan sa emerensya, kontak lang sila kay standby subong nga aton nga mga responders. Okay. Sige. So salamat guys sa information sir. Halong kita dira no sabay sa Mrs. Padilla. Madamo gid nga salamat Bombo Pons kag sa baton nga mga pumuluyo nga nagapalamat nagbataw-bataw gid kita kay gapalapit ta subong buwas sa may tendency kita siya nga maglandfall subong wala pa so gapalapit nga gapalapit may tendency nga magbunok pag ang ulan so mag-ulo-aligmat kita kung pinanglan mag-pre-evac coordinate lang sa opisina para mabuligan. Madamo gid salamat Bombo Pons. Sige, salamat gid no. So Sir Fernald Horige, ang LDRRMO head no sang Banwa sa Mrs. Padilla, Local Disaster Risk Reduction Management Officer no. Sang Mrs. Padilla ti ato naman niya sa 5th district no sang atong sa iyang probinsya Central Part ini. So may mga kuan na nga normal nga mga itabo no nga magtupa ang marabol nga ulan may pagkuan no may pagtaas sa tubig di amulanip salmatan pero kadali lang no kag ang ining mga public roads ay so far gid sa may napektuhan dito kada usmod na usmod ni ruta o kon tiphag o kadutang tiphag dito mo na yung landslide no ganuta sa mga public roads sa makabaransang Moises Padilla no so ang mobility sa mga public utility vehicles naton mga buses no why gid sa problema mula na ti medyo mordor danlog ato madalano dito sagad pinagusto sang tapak sa gobernador tara nga magaresulta sang pagka-aksidente. 51 minuto sa nakaligan sa taknang alas 7 sa gabi sa aton sa Pagpalagan 5th district mata Japon to Mayor Raymond Tongson no sang sudad sang Himamaylan no kay may pre-evacuation na to sila kuno gagipregan subong nga gabi sa mapumuluyo ti bilog nga daw daging panilagan anay no sang kuana no sang LGU sang sudad sang Himamaylan no so i-check naton subong nga gabi kung ano ang latest no nga mga impormasyon dito rekta sa bahin sang sudad sang Himamaylan. Next ang sudad sa Mamalan ang sudad sa Kabangkalana no sang nagligad nga tuig no December 16 kapag duman naton ang bagyo Odette no nga panghalit man diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental di bagyo Odette ligad ga panihol mo diri sa sudad sa Bacolod ga panihol to ya ang bagyo no grabe man no so ti mutubla ang pagkabati sa bagyo nga sus kuan man kitabla no akibang man ta. So may mga kuan man ni sa barangay man ang syudad no sang Himamaylan so i-check naton ano ang latest sini no nga mga impormasyon sa makabanan sa Siriya nga mga tinuon no pod sa mayor no sa syudad sang Himamaylan nga makabanan Mayor Raymond Tongson. So di kabay pa no nga hindi na gid magkuan ang ulan subong sining nga gabi no para nga makatulog mata sang matawhay no so dawiti mula na gali nagatik lang ulan sa bubungan naton daw kanami daw ginaduyan ka no daw ginaduyan ka lang galing kay bado matulog ka gid. Sige sa pekal niya Mayor Raymond Tongson sa sudad sa Himamaylan. Mayor mayong gabi live sa Bombo Radio Bacolod si Bombo Ponce ni Mayor. Aming gabi Pons kag may mati sa talagang tagpalamati. Yes Mayor. Check ta lang no ang sitwasyon ninyo dira. Don't know kung wala man yung pangayo ano may reported na pagtaas ang tubig dala sang ulan ni Bagyo Paeng Mayor. Ara pagyapon na Pons no. May gani do kanugon ng jutay sa sitwasyon kay kung saan o nga nag-level na lang kami ang Negros abi nga doon nagnubo-nubo na gani sa level alert abi. Yes. Pero may nagasaka kapon nagang tubig no. So gintagan na lang namo
we are starting evacuation na ng sa ipan naton nga mga kauturan para mas masigurado ng ginaton laki basit ako magabihan pagkakaroon kag dito pa magka-problema. Pero ready naman yung power sa city plus ang mga centers no nga gina on standby nga para effective sa evacuation plus ang ato nga social service nga office no ready naman niya para sa mga relief goods sa mga tanan nga mga pagkaon kag suporta sa mga pamilya. We're hoping nga basi siguro nga after tonight kung tumag-iya pag ini basi tomorrow makabalik mo na sa Diyan kita. But sa subong tuga kuha na kami utay, tuga halo na kami utay sa bonds. So gina-maximize na alin naman ang mga movements kaya para maprotektahan kung makauturan sa mainan. Anong mga barangay ni Mayor so far may evacuate na kita? Lain-lain at bonds no. Or like for example, Tuoy, basta may kombinasyon na siya sa coastal kag even sa mga sa population areas nga kundi sa nga ara kami lang may mga areas it's already considered flood prone areas ever since so dahil kami taga-monitor sila. Oo, so daw nagtaas ang tubig no sobra din hasta labot ni 5 doon naka 5.5 kami so that's why nga do gina-monitor na nila mayo kag ginapalungan lang. Amo magani no so ang evacuation centers naton ano ni mga eskwelahan ang ano nato eskwelahan ka ang amon pedilim na ang amon kay Maris Bong that's on just in case kung kailan nanon ma-expand kami sa evacuation sa regional evacuation center namon plus may ada kami sa mga on standby nga satellite evacuation centers depende sa areas no? Like Tuay area like Tuoy area Barangay 4 area and Patikan area and Nambalikan and Kabanbanan. Okay, no? So anyway, paniagan mo lang ini kay kung mag-subside buwas dayon, no? Kung magsanag Mayor, balik na sila. Yes, so far do kung tulungan mo, of course problema ni siya pero do extreme problem gid lang ato magburi kita. We're just doing the regular protocols kasi flood prone areas sila kag ganaluman ready pa sa timong ang ulan ginamo. So ano na da Mayor sa sitwasyon subong kay inulan pa? Imamailan? Kaya ni ara may gakwan. Sige lang gyapon. Kimpo lagi na bulubat tayo at tumdulong Diyos. Tino kuha na Diyos tayo. Ang breast lang din lang tali maglala babla. Gani no kay ti mo na bla kung may mga apektado nga mga pumuluyo mo nin siling nga lain gid yang gawi mo kun ara kas guling mo ng balay sang sa evacuation center mo. Yes. Pero ang ginimo man namon subong po sa kada moment nga amo na galing kadamo kami evacuation centers nga within the area lang bla. Para pagkatapos ng problema automatic tapos lang pagbalik nila bla. Mo gani. Kaya may mga pan man ni amon ang gisang ginapangalungan hindi mo gini siya gay mo tabi pilong area be na ma-submerge sa tubig hindi man only specific areas pwede man galing sa Tabuker gani da Ibaylo may iban galing areas nga apat na panimalay ang ginaplastar namon hindi man din entire puro or sitio. So isa just sige mga dun sa bansi na kami jutay bla tungod sa natabo man sang typhoon Odette bla kadamo na kibot bla. Amo magani no. So anyway importante no. Nga ti way ta reported abi nga missing subong Mayor dira. So far do antado okay man tanan we're monitoring na. But as soon as may ara mga issues or nga aton mga barangay kasi lang ko nga maka-report immediately no sa aton nga EOC sa Emergency Operation Center naman. Sige Mayor last thing panugyan mo sa mapumuluyo mo dira Mayor. Point number 1 thank you for the opportunity. Number 1 halong nakikita no. So far do blessing ni gyapon no nga do nagka-area ni ang aton nga alert level. Hopefully masigis-sigis na lang ni ma-control naton but for those areas nga do may delikado jutay sundan nyo lang palihog ang instruction sa barangay officials yung sa city manpower nga kalipot sa with logistics nila no nga support no kay para lang na magalang-alang gid lang kasi ang katuyuan nila maprotektahan lang sitwasyon sang aton makautura nila and although of course no challenge subong sa aton ang typhoon no ay allow me lang to take the opportunity also no nga pasalamatan gyapon kay tanong no tanang opisyales ug tanang empleyado kay tungod yesterday no ginawardan first time in the history of sang aton nga seal of good local governance. So first time ni siya sa history sa may tatabo ni so kanamo kita gyapon dapat pasalamatan no hopefully after typhoon makikita kita mga programa proyekto sa aton pinanggang. Sige, Mayor. Okay pa namin. Time interview ang signal na to daw ginakwan. Sige lang anyway. Sila po. Salamat po ta halong na kamo. Sige, salamat gid Mayor. Thank you. Okay, sige no. Daw gatulad dula to.
no, muna apektado isang kuan no, sang siring pag-ulan, no, sa subok ko paglain sang tiyempo. Anyway, no, alkalde to sang syudad sang Mamalan, Mayor Montong. So ginakongratulate lang no, ang kuan no, ang syudad sang Himamaylan. No, ini after ngati nag kuan no, nag pangibabaw no sa Makabanan, first in the history ni no, sa bahin sa syudad sa Mamalan under sa administrasyon ni Mayor Raymond Tongson o leadership niya no, ang SGLG 2022 awardee or Seal of Good Local Governance o dire Makabanan after passing sa DLG SGLG 2022 National validation no, bugal gid ini kay palabot sa alkalde sa Mamalan para sa mga pumuluyo. So congratulations gid no, dira sa inyo sa bahin sa Vice Mayor man ninyo no, Justin Gatoslao kag members sang sangguniang panlungsod sang Himamaylan City. No, so far may mga gingiho na no, ang Himamaylan subong nga gabi ginkuwagi nila pa-evacuate gid nila. Ang ila sila nga mga pumuluyo no, sa bahin sang kuan no, sa bahin sang mga kausa barangays no, nga konsidente may mga pagtaas sa tubig dala ni Bagyo Paeng no, subong sa ning adlaw kahalin pa kagabi diri sa aton sa bahin sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental. Impunto alas 8 ng takna sa gabi sa aton sa nga palatundunan. Pagbalik naton dugang ka mga interviews no, kag monitoring ang PDMP balikan pa naton. Balik bito ang aton nga PDMP si Dr. Kailian kung okay nang iya sa nga signal para nga makakuha kita sang initial nga kuan no, before kita nga maghatag sang pahanumdom no, diri sa aton sa iyang pangalagad no. So medyo kuan man subong no, pati sa aton sa nga mga signal do naga ano man ta no, daw nagaka-problema man kita. Hindi kita makakuan subong no, maka tawag sa gani no, maka parigayon sang sining mga video interview naton kay ti sa area no, medyo busy gid ang aton sining mga local government units no, o mga LGs naton, mga local chief executives kumbaga no, naton sa bahin sang sining Panyampo. So ang panay ayhan kamusta to no, kay dito nakita naton no, ang ining tawag sa gani no, ining panay no, nga konsidente binaha man dito especially ang Aklan kag at the same time no, ang aton sa iya Makabanan nga probinsya sa Rojas man to sa Capiz, probinsya sa Capiz sa syudad sang Rojas. Sige, 2 minutos sa kaligad sa takna, alas 8 sa gabi sa aton sa pagpalagad si Congressman Greg nagakuan man no, nagalayag man subong nga gabi no. So subong do ari sa kwan sa bahin sa evacuation center no, sa barangay Takuling kay may 116 ka makauturan naton nga na stranded sa aton nga mga seaports no. So nagpadulong dito si Congressman Greg gasataya kasi malabot naman ni sa karon naman sa aton sa iyang pagpangalagad. So bilang kabirugan no, probinsya naman kita no, Provincial Disaster Management Program no, diri sa bahin sang area sang aton nga probinsya sa Negros Occidental. So Dr. Sifar Kailian, Doc, mayong gabi. Yes, mga po kadong gabi sa salamat isang invitation. Yes, Doc. Okay. Salamat gid no sa saring informasyon, Doc. Doc, mamangkot kita no so far no sa initial nga record ng tandira sa PDMP kag monitoring niyo sa bilog nga probinsya. Kamusta, Doc? Yes, so hari na natin 28 PM na panong report sa ating PSWDO para sa mga apektadong LGUs at mga barangay sa probinsya ng Occidental. So, una din ang Calatrava, para kita pulo sa barangay na apektado, muning barangay na Sayangamin, ang barangay Lemery, ang barangay Lipaton, ang barangay Liok, ang barangay Marcelo, ang barangay Tatuanan, Pasunan, barangay Pilipitan, ang barangay Ripolyo, barangay San Benito, at barangay Pilin. Kay aray families affected 767
The person affected 3,855. Pero ara ini siya outside evacuation center. Meaning affected persons. So, samtang sa San Carlos, affected kita, diri siya PSWD report 5 ka barangay. Ang barangay Rizal, barangay 5 and 6, barangay 1 and barangay 2. No, ang total affected families 102 families. May persons na than 24, no? Ini siya inside evacuation center. So ara sila tulod ng evacuation center. So sometimes hindi magkaroon ng isa pa lang, but we are contributing na magdako-dako ni kay the preemptive evacuation sila subong. Isa ka barangay nga may 90 ka family kada 242 individuals or person ang barangay Santo Niño. Sa Bago, no, may ara isa ka barangay, no, amuning barangay Antipilian. May 4 ka pamilya kada 11 ka personas, no, para ini inside evacuation center. Ang liability naman niya sa siyam ka barangay apektado nga may ang barangay Alihis, Ayumon, Bayabas, Central Tabao, Mabini, Palaka, poblasyon sa Panua, Tabao proper, no. The number of affected families is 2,589 na may 11,651 ka persona or individual para ini outside evacuation centers. Ang Moises Padilla, no, naka-record isa barangay poblasyon, isa ka pamilya, 4 ka personas ara isa sa outside evacuation center, no. Ang Hinubaan may ara siyang 5 ka barangay, barangay Kulipapa, barangay Daug, barangay Bulwangan, barangay Asya, barangay Alim. May ara sila nga total number of families affected 195, nga may 679 individuals or persons para ini inside evacuation centers. So samtang ang Kabangkalan may isa pa lang ka barangay diri nga na record, may 25 families o kon 65 persons, no. Ini inside evacuation centers. Barangay Magbalyo ini siya sa Kabangkalan, no. So ang total na affected barangays as of now, ini nga report sa ating PSWDO, 33 barangays, no, nga totally affected families is 3,773 na may 17,011 persons or individuals. Ang ara inside evacuation centers, may ara 326 ka pamilya kag 1,279 ka persona or individual. Ang yara outside evacuation center, mga 3,447 na pamilya kag may ara 15,732 persons or individual. So amo ni subong ang pinaka-latest nga nakuha naton sa ating PSWDO, nga report coming from MS and the CSWDO all over the province. So do ay magita reported, Doc, nga landslide, especially diri area naton sa Mabukid sa may kuana, no, sa may kuana ng San Carlos, sa DSB area. May ara kita wait pa kita sa ano, no, sa official report nila kasi ang reporting nila daw may mga patches kuno sa landslide or subsidence, pero wala pa kita din na baton na official report nila. So hindi pa natin ma-quantitate, wala kami detalye sang report sang ilang landslide. Oo. So ano to aton nga madalanon, may madalanon kita hindi pasabol, Doc, sa ulan, bagon sa ulan? Kagainaw ng may ara nga ginpang-report, but again subong gina-follow up namon kung possible na ini. Subong nakalusot naman sa ang taga-sipalay, nakalusot na sa Kawayan, kilinan may unpassable sa Kawayan nga taas kuno baha, but now nakalusot na sila na kung magtawag tutok na sila sa Sipalay. Anyway, trace namon anong mga roads and bridges nga hindi passable kag unpassable. Amo gani, no. So why man reported nga missing, no? For missing persons, kita sa Hinoba, pero daw una pa rin before pa ni siyang bagyo, wala na dula. Tuesday. No?
ginano lang namon kay para Sang Tuesday, no? Ito nakita na kuno to sa Sipalay. Pareho ang missing person niya. October 25 pa ni around 1:30, no? Gin-monitor kuno sa bantay dagat. Certain non-motorized bangka was tied up in Payao along the waters of Sitio Maabon. Yet, no reported missing person around 1:30. However, at 6 p.m., ang certain fisherman report missing. Si Sosimo Hingaray, no, 69 years old, Patro Barangay Asia. Sa Asog na, wala pa man nakita. Pero may joint operation na ang PCG kag ang Hinubaan Bantay Dagat as of 27 October. Abal to ginani Mayor Elikias Dok sa Hinubaan, daw nakita na kuno to sa Sipalay, no? Pero daw ay pa-identity. So, iano lang namon, ipa-confirm kay mo pa man lang yung report na ari diri sa missing individual. Pero ginalanto pa naman kung related ini sa aton nga bagyo. Yes, Doc. Sige, anyway, ano pang monitoring naton, Doc, no? What about ining bilog nga gabi? Maka-experience puyahan kita sa mapag-ulan o madamol nga pagtupa sa ulan? Actually, ang subong gabi, ang siya, no? Kay kung makita mo sa tracks, no, ang pinaka-peak, no, is 2 a.m. 29 October, Saturday. So, karon magtabok siya, medyo lapit-lapit siya sa Panay kag sa Negros northern part, no. So, isa ini sa ginabantayan namon. Susubok kita ang ihang cloud cover, no. Yes. Kag ano impor ko magtupa di sa aton, no. Mahilan ko hindi siya magtupa di ang iyang pugada or ang iyang pag-ulan, no. But still, no, again, our governor has already declared, no, sa aton na PDMC advisory sa red alert, no, sa tanan nga operation centers sa cities and municipalities all over the province of Negros Occidental, no, para in preparation sa kay Paing, no. And sa atong tropical storm nga si Paing, kag ginalantaw man ini na mag-isip severe tropical storm siya karon sa gabi, no, kasta sa kagahon buwas, no. So amo ni nga ginabantayan siya namon, no, and tanan nga mga DRM offices are now being alerted, and nag-meeting naman kami kanina and remind na siya na sila namon na may alert kita sa high tide karon sa kagahon man, no. So ang PMT evacuation, mandatory evacuation is necessary, has to be conducted, no, para sa safety, no. Again, our governor is always telling us, let us pray, let us prepare, and let us be proactive in our emergency, no, or sa ating mga disasters, no, na dapat safety ng ating mga pumuluyo sa Negros Occidental. So amo ini ang gin-declare man ni Gov na red alert ang tanan mga DRM offices in 24/7 na subong nga pagbantay sa aton nga probinsya sa Negros Occidental. Bubukot. May nagpahabol, Doc, ang ilog kuno kamusta, Doc? Ang ano? Ilog, banwa sa ilog. Kagina nang nag-ulan sila, medyo moderate to heavy sila kagina nga pagtukan. But wala pa kami report sa ilog. But i-follow up naman kung anong pag-ilog. Kay ang ilog, balahaon, hindi man na siya. Pero as of now, kung wala pa man dito saka ang ilang tubig. Kaya nilang nabantayan actually is ang tubig nila sa Negros Oriental na galing, no? So nagabantay sila sa buong monitor sila ng mga DRM offices man sang dito sa sa Mabinay, no, pag sa nga mag-agi sa Ilog Ilabangan River na na weather or waterways, no, or water river na para mabalaan nila kung nung saka man ang ilang level sa ilang tubig. Sige. So, anyway, Doc, thank you again sa sanay mga information. Again, good evening. Yes, kagsangalan sa ating Governor Bong Lacson. Madam, mugin niyo salamat. Kag may gabi sa implementation Bombo Radio. Sige. Salamat, Dr. C. Farjar Harkelian. Ato sa Provincial Disaster Management Program Head diri sa probinsya sa Negros Occidental, no? So far nang initial, no? Record sa PWDO sa mapektado naton nga makauturan nga nag-evacuate
Bagod man sa pagtupa sa manabol nga ulan dala ni Bagyo Paeng. Umanta man no, pagsanag sa adlaw buwas. Timing na pagbalik ta, hubas ng mga tubig sa mga kabalayan naton, no, sa mga lugar ta, kag makapanghimos naman ta balik naman ta sa normal naton nga mga helikopter. Iban pa mga interviews, no, kag syempre dugang nga mga monitoring sa pila ka mga lugar sa probinsya sa Negros Occidental. Nga mga pagtawag naton sa mga stations ta, makontak kita Mike, no, sa Bombo Radio Star FM Cotabato naton. Karon kag daw kuan mo ining report ba to sa may Patnungon Antique nga isa ka mangunguma gintabok niyang masulog nga baha dala niyang duwa niya kakarbaw. Grabe no. No, so pud silungon ti paginmatcha niya gayang iya siring alaga. Kabalo kamo ang karbaw supposed to be kun tani, no? Why nato ni gini ihaw no? Kay nga mo ning aton nga kuan mo no, national animal. So nagabuli gini tuntun dia sa aton upod sa baka pero mas grabe gid yang karbaw. Kung nga ginapanugutan nato ni ihaw ng karbaw, damos pa lang hindi no, kung hindi mapiang, hindi makunano dam tabo sa iya no. Di kita kay maluoy kita. No, bisan nagabaha ginaluwas gid sa sang hindi man ta kabatas kung ikaw isa ka mangunguma nga may karbaw nga muning kabulig sa imo no, adlaw-adlaw sa pangabuhian mo nakapatapos ka sa mga kabataan mo no. So hindi man mabatas ang pabayaan sila sa baha malunod or maanod kag papatay. Ipatabok kay ginto naluwas sa gintong duwa niya ka mga karbaw. Kudos no, sa kay manong farmer dito sa bahinsang Banwasang Patnungon sa probinsya sa Antique. 16 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 sa gabi, balikante iban yung mga balita kami impormasyon naton no, diri sa aton sa Riga Palatuntunan pagkatapos kay lamang sini. Stand by. Bombo Radio Philippines does it again. 12 Bombo Radio Philippines programs na piling finalist sa prestiyosong 44th Catholic Mass Media Awards ngayong taon. In fact, 6 sa 7 radio categories ay kasama ang Bombo Radio at Star FM stations. Opo ka Bombo at ka Star Nation. Ang Catholic Mass Media Awards ay kapita-pitagang taunang parangal ng Catholic Church sa mga media practitioners, entities at programs mula sa buong bansa na nagbahagi ng mga Christian values. At dahil kasama dito sa mga finalists ang Bombo Radio Philippines programs, patunay ito sa galing at husay ng mga programs ng inyong favorite stations. Narito ang mga Bombo Radio at Star FM stations na finalist sa 44th Catholic Mass Media Awards. Best News Program, Bombo Network News. Top of the Hour News ng Star FM Baguio. Best Public Service Program, Bombo Hanay Pangaldaw ng Bombo Radio Vegan. Best Educational Program, It's All For You special segment ng Star FM Dagupan. Best Counseling Program, kahapon lamang ng Bombo Radio Vegan. Late Night Talks ng Star FM Manila. Best Entertainment Program, Bombo Radio Lifestyle ng Bombo Radio Dagupan. Best News Feature, Good Morning Philippines ng Bombo Radio Iloilo at Bombo Radio Butuan. Bombo Hanay Big Time ng Bombo Radio Dagupan. Bombo Success Stories ng Bombo Radio Kawayan. Virtual Iglesia ng Star FM Davao. Once more, congratulations Bombo Radio Philippines. Truly the #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Mga ka-Bombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! FIFA World Cup 2022 Trivia.
Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip.
Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts ng vitamin D. Balik na rin mga kabanan sa ato sa ring pangalagadura sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time. 31 minutos na nakaligas sa tak ng alas 8 sa gabi. O sige, liton kita abi mga kabanan, no? Dari sa may bahin niya sa syudad sa Bacolod. Si Congressman Greg Gasataya, no, ang nagbisita sa Bong sa aton nga evacuation center, no. So bilang suporta sa kapin sa 116 ka makaturan nga na-stranded sa mga seaports, no, personal niya nga gindulungan sa mga food packs ang mga evacuees sa Barangay Takuling evacuation center. Gin pa siguro din yung Congressman Greg ang ma-evacuate sa meron sa mayo pasilidad kag pagkaon, no, subong tion sa emerensya. Kagin pagabay naman diri nga maghalong kita tanan kag parehan kita nga magalibot, parehan sila nga magalibot kag magadulong sa ma-supply sa aton nga ma-evacuate. Mayo gid, no. So ti ang kuno ang aton sa mga kabanan nga kuno nga evacuation center, no, may mga folding beds na ini. I-try sa bito. May mga folding beds na ining aton sa mga evacuation centers, no, makabanan sa Sri Mateo. Okay na si Congreg araman sa aton nga kuan, no, nga area sa aton nga disaster management office, no, so sa pag-monitor, no. So para yon nga nagalibot ato sa nga congressman sa Laon District sa syudad sa Bacolod para mag-check no sa pirakulihi nga sitwasyon sang aton sa nga mga kauturan. Diri sa may bahin sang kuan, no, sa bahin sang syudad sang Bacolod. So damo-damo ang folding beds sa gali, no. Aton ti vacation center nato ni, no, diri sa may area sang Barangay Takuling, Katahum. Sang aton sa ring evacuation center sa mga kabanan, no, sa Sri Matinion, no. So far, no, karon ang consolidated nga report man sang patrol hibaloon naton iya mga kabanan diri sa aton sa ring pagalagad. Kaya nakalibot ang patrol. Si Kong Greg, check natong Congressman Greg Gasataya. Kong, ngayong gabi live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni Kong. Bombo Ponce man gabi si mo, may kabigit sa itong naman tagpalamat. Yes, Kong. Salamat gid, no? Kaya nakita naton Kong sa imong paglibot sa Bilog Syudad sa Bacolod so far. Anong kamustang monitoring naton, Kong? Well, Bombo Ponce, kita din subong sa DRRMO, sa ilang monitoring office, no. Ginabantayan ang sitwasyon, no, especially ang
forecast diri no nga by 11 kung di high tide kita medyo mataas-taas ang tubig karon hindi mo man ang ginag-expectar pa nga mabulubaskog na pagbunok sa ulan at around that time no 11 until 12 1 o'clock daw ring kusog na ulan karon that's high tide so mo nga kina monitor diri no sa pagpapacilitate man mineral. Okay, no? So party daw ay pamagid sige lang nga daw may mga evacuees kita kong no sa bilog nga syudad. May mga ara na reported no since kaina no sa Lailo abi. But ang gintutukan namon kinamo tong mga na stranded bala sa mga puerto naton na bukod ani sa Iloilo do mga 100 plus to 116 kundi ko magsala bala. So, ginsaylo na to sila sa evacuation center. Tuman dito ang DSSC kadang syudad, no? Ang nag-facilitate. So far, check ako na taton dito. So, naplastar man dito ang ato ng mga stranded na makaturan going to Iloilo. No? Kaya sa barko, na kuno kay around 10 sa ngaga eh. Yes, oo. Kaya naging papanaog sila because of the cancellation of the trip sa Bumbupan. Okay, no? So, temporary wala na one night nga matiner lang sila, dra lang sa matulog. Well, hopefully nga by tomorrow, ma-resume na ang barko. Or ang biyahe pa Iloilo, Bobo Ponds. Kaya since nga wala biyahe, probably titibis na makasail. Amo magani, no? So, kadako gali katahom gali sa aton evacuation center sa Takulingkong, no? Gani Bobo Ponds, balikan duwa na siyang evacuation center. Ipatukod sa national government. First, amo to dito sa may Abada Sky, then ikadwa kay muni sa may Takuling, no? So kompleto na siya, may CR para sa bahay kaglaki, may shower. So doon na hindi pa makita kailangan pag-abot sa mga utod natin na stranded. Nagpa-picture sila dito sa evacuation center, no? So doon pasalamat man sila asang mayong akomodasyon man ang naging facility ng syudad. Ready na gali, may mga folding beds na, no? Yes, that's correct, Mabupon. So anyway, pareho ka mong magabantay diri kong sa mga mag-abot pa, no? Ining maposible, no? Mga hitabo, no? So nga ito na sa dati mapaunahan ta, bakwait na tangadaan eh, no? Kung may mapatimaan, ha? Gani Mabupon, nag-meeting naman kaina ang diarary mo po sa mga barangay kapitales. So clear naman ang ang instructions kina gina-identify naman ang mga evacuation centers. Natultulan naman ko din sila magadto plus ang monitoring plus ang gina-estimate kung what time ang pinakakusok na ulan at the same time oras ang high tide. Kaya mo na ginabantayan kit nato no ang quantity ang pinakakusog labi nga pag ang volumes ng rain no kung what time plus ang high tide no kaya kung low tide bisa ulan todo tubig yan makapanaog but if high tide plus ang volume of rain nga dako naturalmente mabilungkuan na ini hindi ka kuha ang tubig sa baybay plus ang imong tupa man na ulan nga 40 ka damol so muna ang gakos gitsang pagtaas sa tubig diri sa ato. I hope nga di na madugan ni ma-evacuate and kuan man lang niya temporary so balik man ni Japon sila sa balay nila kong ano. Yes Bobo Pon. So sa soon as mag-subside kasi hopefully hindi na gid man magkuan. Okay, sige. Kung lastly ang imong mensahe sa aton mga pumuluyo diri sa syudad sa Bacolod. Well, Bobo Pon, silwat ka pasalamat kita. No? Asang sining hinatag na silwat ka apilar kita sa aton mga kauturan na magulo aligmat kinanay. Especially sa mga baybayon, sa mga flood-prone areas, magulo aligmat kita at around 11:01 karon. Okay. Kung salamat gid kag may gabi. Thank you gid Bobo Pon, may gabi sana. Sige. Okay. Ara gigali no ang tiayon ni Congressman Greg Sataya nagaupod man sa pagparagtag sa mga food packs no. Una niya taga nila ang ining mga kapin sa 116 ka mga stranded passengers naton no. Ada gina sa Bradco Port.
So temporary sila na dito gindala sila no sa Regional Evacuation Center naton diri sa Barangay Takuling sa may syudad sa Bacolod. At least makagiho sila diya sang matalunsay no. Sang-sangati magpalipas sila sa gabi sa piertong sa katugnaw paraan sa Bredco. Te Bredco abi daw ay mabinasang silinggid yang daw passenger ano bla nila no just in case no nga may stranded dira nila na temporary ibilit. Do ganar niya makabanan ang kwan, ganar niya ang Bredco do ay man sang kwan, ay man sa ginubra nga quarters para sa mga passengers na stranded. Mas stranded ka kaluluoy ka lang yan no. May budlay sa mga negosyanteng utok bala kwan lang ng ginansya. Way nagalantaw sa kung ano man ang mangin halit sinis mas pasahero just in case may mabagyo magka-signal kita diri sa probinsya sa Negros Occidental di maternity paano papulion ka lang daw ay ginto po magparihas sang kwan ano daw wala man sang tawag sa isang pagtamod bala sa mga kauturan man naton di wa iba na nila ya no ginansya sila isang milyones dira ganar sila milyones kada bulan ya sa ilang negosyo. O manabla dapat ya butangan nyo man na sang quarters. Di pila gina gastuhan nyo dabi sang butang ta mag 10 milyones or 5 milyones dako na. Nga kwan nga temporary nga billeting area no kapag tinira na anay sa mas stranded mga passenger ti mayo pala na no mayo lang nila kay ti ara si Congressman Greg no nga nagkuha to sa mas stranded to. Kagi dala to anay temporaryo sa evacuation center. Kagi pakaon kag didto gid patulog. Oy, kung ang pamunaan sa Bredco kung lauban mo daw ay gid. Sige, 41 minutos sa kaligad sa takdang alas 8 sa gabi sa aton nga pagparagad. I hope nga hindi na madugangan ining ma-evacuees. Daw ko number of evacuees ay makabanan. Kaya ginapaklaro naton nga ti sa paglibot ni Congreg kung bala ti may nagdugang o kung wala. No, kung numero sa mga nagkalaapektuhan. Anyway, temporary man lang ini no? Since Wednesday night. No? So nagapabilin kita sa signal number 1. Buwas kung di pa mabalik, di pa mabatak, posibilidad nga why man Japon biyaheng barko. Sa pamangkot, no, kung may biyaheng barko o kung wala, no, wala biyahe. Kaya inaging kansilar kay signal number 1 pa kita. No, just in case malif ina, automatic resume na ang biyahe. Ang consolidation man sa patrol paglibot diri mga kabanan, no, sang patrol. Diri sabay sa surat sa Bacolod na tupangda naton first time ko rong putataytay nga ginbaha. No, ang mga lugar dito di naman tingala sa ginbaha no pero may mga coastal barangay ini pero do ay maginabaha pero daw ginbaha gi kuno. Daw mapati na lang kita Now gipatungan sa patrol no kapag libot-ibot sa bilog siring syudad ya sa Bacolod no diri sa bahin sang patrol no para sa aton sa makabanan nga pagkuha no sa pinakaligtas. No, dinit ta makita daw tingala ta no. Do amo man ka pisan kay Mayor Alfredo Benitez no. Bisan to nga gabi gani ta sa una sang bag-o sa pungko bilang mayor sang syudad sa Bacolod ato siya sa Central Market to. Naga-check to sa Central Market pero subong nga baha do ita makita now. Kag naga-inulan si Congreg lang yang visible no. Subong iya makaban nga elected public official tinano ba sigin tugyan na lang ni Mayor Alvin sa iya. Di nang mayor ta. Nga away sa nagagwanan no. Daw nadlok mabasa. Titirita gid mabalaan no nga ti unam lang kasaw nyo gali. No, subong tiding kamo. No, so weta ka balo pa sang kagahon to nga nag-post na blat sa sangkwan, napadala sa sang video. No, kapag sila sang klase sa pagka Webes no, October 27 sa Miyerkules ang gabi, bot ko diin to. Sa balay niya to. Di pagka-Webes, ito na sa makitaan nga nagalibot. Amo ni kapisan sa iya, no? Mag-isang eleksyon, bisan di putok-putokan to sa purok to, katalalamos ang balhas siya sa liog niya, labot to sa mga kabukiran. Mga sinda to sa Granada, sa Takuling, sa Alihis, sa Alangilan, no? Pero subong gainulan, may mga evacuees na kita, do ay mayor tao. Tingala lang ta, no? Kaya nga, kung mga muning at simpo, nagakuhan gina siya, no? Nagapa-picture gina siya,
no, post dayon sa iya nga malipores sa iya Facebook page. Pero subong wala kita sa may makita, no? Check ko blaliwat, no? Ang wall, no? Niya sa iya sining page, no? City of Bacolod, Philippines, Mayor Albi Benitez official Facebook page, no? Why? No? Why kita sa may nakitaan? Nga rin din picture yung mga post niya pa sang PIO, no? Nga may flood update report siya, may ara pagin sa sang nearest identified evacuation center, no? Kagin pang post subong, no? Ano pagid ni? No? So, amo lang ni, no? Ang iya nabutang sa listening wall, no? So, why kita kakita sang picture niya diri nga ara nagabisita, no? Sa mga evacuees. Kaya na siling ko ganito, duda lang ko kay may report kita ligad nga mapa-Japan. Ang mga officials sa sudad niya sa Bacolod, diba si ato na sila sa Japan. Bistuhan, kita ni mag-amusin no? Ginuna pagali tong Japan nga trip ko matuod. O, samtang pinabayaan diri no? Ang mga pumuluyo sudad sa Bacolod nga may ma-evacuees na. Check na to, napaglibot sa Patrol Bombo Cherry Santillan, no? Kagdugang advisories, no? Sa aton sa ring CDRMO, diri sa may sudad sang Bacolod. Bombo Cherry, sa report please come in. Yes, Bombo, sa paglipot naton kay sa patrol, nakita naton nga wala Japon naguntat ang pag-ulan diri sa syudad sa Bacolod. So nagkadto kita dito sa Punta Taytay, Barangay Punta Taytay, Bombo. So naibaluan naton nga first time nagbaha dito nga barangay, Bombo. So out of 18 nga purok, Bombo, sa Barangay Punta Taytay, 3 lang ka purok ang wala na apektuhan sang pagbaha, Bombo. So ini ang purok Siwo, purok Paraiso kag purok Makawili. So ang 15 kabilog, Bombo, apektado gid sa pagbaha. Yes, Bombo. Hindi na Makawiwili. Purok Makawiwili. Makawili, purok Makawili, Bombo. Okay. So, Bombo, no, nang out of 18, ang 15 gid kabilog nga purok ang naapektuhan sang baha dito, Bombo. So, may duwa sila ka evacuation center, Bombo. Ang isa ay sa Barangay Hall, ang isa naman ay sa FR Flores Elementary School. So, sa may Barangay Hall, may 6 kapamilya dito, Bombo, nga may yara sang 16 individuals ang yara dito nga evacuation center. Samtang sa elementary school naman, Bombo, 34 kapamilya kag 139 ka individuals. Samtang sa ang kabilugan tanan nga evacuees dito sa Barangay Punta Taytay, Bombo, is 42 ka pamilya kag 155 ka individuals tanan, Bombo. So dito, Bombo, makita naton ang sitwasyon sa mga evacuees naton nga sa daycare center sila malapit sa Barangay Hall nagplastar pantulog, Bombo. So, kanya-kanya to sila plastar, Bombo. Ginapang tabid-tabid nila ang mga pulungkuan para man maplastar nila ang ilang hiligdaan. So, may yara na... Yes, Bombo. Mga oras gini sila nag-proceed sa mga evacuation centers? So, Bombo, susuno kay punong barangay Lea Palma, alas 10 ang aga, nag-post na ini siya sa Facebook para para magpa-rescue, kung sino willing magpa-rescue sa ilang lugar, Bombo, mapreparahan man sa mga barangay officials dito, Bombo. So 10 a.m. pa lang, Bombo, nakaplastar na dito ang mga evacuees naton. So nagamat-amat ini sila so, damo dito, Bombo. So alas 10 ang aga, hasta subong nga gabi, ato pa sila? Yes, Bombo. Kag mayara man nga lugar o na purok dito, Bombo, nga wala na nakahalin sila lugar or kung sa purok masipag, Bombo, nang wala na sila nakagwa sila lugar kay hindi nakasulod ang ambulance kag ang fire truck para mag-rescue sa ila, Bombo. So yara lang gito sila sa ila nga panimalay. So kay lapaw natudaan kuno tuhod ang baha, Bombo. Hindi nakaagi ang ambulance kag ang fire truck. Okay, no? So why pa sa kasiguruhan kung nag-subside na to subong? So, wala pa, base kay pagsulod pa lang naton sa elementary school, Bombo, may baha na to ya, Bombo, nang lumapaw na siya sa tiil ang tubig. So, base buwas na lang ni ini sila makapuli man dito, Bombo, sila nga panimalay kag ang sa mga pumuluyo dito nga nagtinir na lang sila panimalay, base kadtuan man to sila liwat sa mga ambulance kag ang fire truck para man nga mabuligan
dito sila Bombopons kag mahatagan man sa mga ginanglanon dito nila. So kaina Bombopons nagbayanihan o nagbuliganay na lang to ang mga pumuluyo para man matinluan ang drainage. So nag-ayo man ining siya punong barangay Lea Palma sa DRMO nga hata o kung padalaan sila bala Bombopons ang submersible pump para masuyop ang tubig nga nakastock dito sa ilang mga area nga affected sang pagbaha Bombopons. So pagkanto kita sa evacuation center nila, kamusta ang ila tong kwan sitwasyon? So Bombopons, makita nato ang sitwasyon dito nila nga kanya-kanya lang gid sila ya diskarte Bombopons nga mahigdaan nila o kung mausar man nila ang classroom. So ginpang tagpi to nilang mga pulungkuan, mga gagmay nga pulungkuan, syempre elementary school Bombopons. So gagmay tong mga pulungkuan ti ginpang topic nila kag ginbutangan nila sang habol o comforter para mahigdaan man, especially may mga kabataan sila nga upod Bombopons, mayara man nagplastar sa mga lamisa nila amo na Bombopons nga didto sila. So sa gym daan sang elementary school Bombopons nang gabaha man sa sulod sang ilang gym. So ang stage gintabok mo tong gym nila, no? Yes, Bombopons, gintabok gidto naton kay para makitaan gid bala naton Bombopons kung ano to ang ilang plastada. Ti ano kadalom to? So lumapaw sa tiil Bombopons, lapit na magpatuhod Bombopons ang bahati base kung hindi pa gini mag-untat ang ulan kay pulo pa nalithi sa gyapon Bombopons ti kabay pa nga hindi na magtaas ang bagbaha Bombopons kay kaluoy man sa mga mapabata kung mapatigulang yara gito sa evacuation center. So base karon dugay-dugay Bombopons madugangan man to ang mga evacuees kay syempre 15 gidaan kabilog ka mga puroks ang apektado sa pagbaha dito sa barangay Punta Taytay. So nagpanugyan ini Bombopons ang punong barangay nga sa mga naapektuhan sang baha magkadto na lang sa evacuation center Bombopons para man maka-avail sila sang food box sa mga kinanglanon nila. So nagkadto man to kaina Bombopons ang DSSD para maghatag sa mga pagkaon kag mga food box nga para sa mga evacuees kag yara man to ang presensya sang Red Cross kag mga kapulisan para magbulig man sa mga pumuluyo dito nga nagtiner sa eskwelahan kag sa barangay hall dito sa barangay Punta Taytay Bombopons. So Bombopons, yari bala pamatian naton ang pahayagikan kay punong barangay Lea Palma sa Punta Taytay. Diri ang sitwasyon sa barangay Punta Taytay ka. Mayong gabi sa tanan no, nabinagi sa mga pumuluyo sa barangay Punta Taytay kag sa Bacolod. Nang as of now, halos ang tanan niya purok na gid nagbaha. Di daw ang purok walang gid out of 18 purok sa only one ang wala nagbaha na kuan. Ang purok makawili daw 2 ka purok. 3 para iso pagali. Nang halos tanan daw gaba tagatuhod. Sang aga pala nagpost ako sa FB kung sino mapa-rescue para ma-countdown namon ang pamilya nga kung sino. As of now is oras subong 42 families na ang nag-evacuate sa barangay hall. Almost 6 families ang sa eskwelahan. Barangay hall ang 642. 55 individuals. Ang 42 minus 8 34 families sa eskwelahan, almost 155 individuals. Di ang ginimo sa barangay kasi mga bago na kanina ang DSSD kay kulang ang food packs kay ang count na mo sa temprano mga 34 families sobra na 40. Di ang nangimo sa barangay na kada makagawad ko ginpa katuan ta ng mga purok rin pabuangan ang para makalusot sa baybay ang tubig at least makagwa sila sa ila panimalay kay purok masipag sa likod eskwela simbahan hindi gid sila mo almost lapo sa tuhod ang tubig. Idason daw wala gid ibak pa sa masipag gani. Di sila kagwa mo kay di asun ang ambulansya. Di ang ginimo namon nagpapiding kami sang 4 o'clock sa almost pila ka pamilya di sa eskwelahan. Kami naghatag man nga isa ka maayo man tagipusoon sa akon barangay tagtunga sa kilo nga uga sa almost 34 ka pamilyas. Di ang nangimo naman namon sa barangay nagpaluto naman kuto panyapon para panyapon sang pila ka pamilya di sa barangay kay sa eskwelahan sang barangay Punta Taytay. Mga alas nagsugod palapit diri ang mga evacuees. Sang aga nagpost kami almost 10 o'clock sang aga
Sunod kadto kami sa eskwelahan kay mga tao nagabayanihan na lang ginakon ang mga drainage para makalusot sa baybay ang tubig kay daw stagnant na gid ang tubig mo. Ting ginimo namon naubuasan sunod nag-grant kami to ang barangay nag-grant sang submersible para mapasuyupan namon ang kay ang isa ka subdivision di sa Anchorville owned by the father of Councilor Jason Villarosa. Nagreklamo sila nga muna taga-tuhod naggiti yung pakatuan ng fire truck hindi man makasuyop kay wa sila sa amuna po. Merkulis, Wednesday pala nag-request na ko sa DRMO daw medyo busy git sila katungod nga kadamo sa kapurukan sa bilog na Bacolod ang nagabaha man mo. Kaya at least na pa umod na lang kami. Ay usually ba maginadi ka katabo sa puna taytay mo first time nga nag-amo na di. So, kamusta do subong tap ang sitwasyon sa mga hindi na balakagwa dito sa kay naano na sila sang damo? Kan text sa akon gani nga mga sila buga silingkot sa boss aga na lang kay di makami nakasulod kay taga-tuhod man ang ambulansya hindi nakasulod to para mag-rescue sa ila. Kambalan ko sila sang aga nga gusto niyo maggadto sa evacuation. Dala na lang kami para madala kami sa ambulansya kag amo na maka-countdown para makahatag ang aton gobyerno sang isang food packs. So, may mga padulong, pwede nga mga pumuluyo, kat nga makadulong. Mo gani ginahulat namon para mabala namon kay para makatawag naman kami sa DSSD nga amo nang affected area nga affected pamilya nga sa evacuation center. So, ano na lang kap ay mo panugyan sa mga constituent? Ibanda lang nga wala gid mayara man mama hindi magpalapit nga kanya nagapangayo bugas nga wala kadto kamo sa eskwela sa evacuation center kay makabil kamo sa food box ang ginatas ng gobyerno. Kay wala ko mahimo kamo na yung gusto hindi ka magalinsin yung panimalay. Kaya nga, ang usually sa by 12 o'clock or 2 o'clock, na daw 1.9 ang tubig. Okay lang kaniman, kasubong ka sa baybayin daw, okay lang kay hindi balod. At least ang kung sa kagabi, nagsaka, gano'n sa ang dako sa tubig. Kasubong daw, medyo daw linaw, ang delikadong sa suba lang yan, suba. So, kapsin na din makakaupot, hindi mo bantay ka, bulig na sa evacuation center. Ang akong mga kagawad, si Kagawad Joyce Tolentino, ang akong yung iski chairman, si Kagawad Berting Gilina, ang Treasurer ko, si Kagawad Melissa Giliergan, si Clip Orland Palma, at si Mac Machillo. Magkakaupod man diri ang Red Cross ka mga. Ang Red Cross ang bago sa nag-abot. Kaya mayo man gani kay at least kung may mga gid man bilang Si Ma'am Sabrina, this is di gali ba si Ma'am mo. Ma'am LG na puli na sila kay nagkuha mas lang ako nya cruise ambulance ko mamara man. So ano pa din kinanglanan kapsang inyo barangay kapag panugyan man sa mga LGU at SSD? Di mo na gani kung mabuligan kami sang DRMO nga pasuyupan bala kasi siyempre dako na ilang machine niya mo. Sang administration may ara gina sa kami ginapasuyop sa mga baha. Kita ni mabuligan na kami daw almost out of 18 purok 3 lang niya ang wala danaw. Tanan may baha gid. Thank you, Pam. Thank you. So word jet na namin niya Bombo Che, no? May so word jet ang syudad para mapasuyupan na to. Yes, Bombo Pons na mo nagapabulig siya sa DRMO para mabuligan man dito ang mga pumuloy pero nag-adjust na lang sila ko na Bombo Pons kay syempre busy man subo ang DRMO kay mayara man sa mga iban nga barangay diri sa syudad sa Bacolod nga apektado man sa pagbaha. Sige ano. So anyway, ang mga lugar to like sa Wednesday, ang Singkang, kamusta to? So, Bombo Pons, paghapit natin dito sa Singkang Airport, wala sila ya Bombo Pons sa mga 7:30, wala sila ya sa gihapon evacuees Bombo Pons. Pero mayara sila nga buta nga evacuation center sa isa ka elementary school pero wala to ya Japon tawo Bombo Pons. Ang mga pumuluyo dito ya nagtinergi sa ila nga mga panimalay. Mo gani, no? Daw kay nauna na sila to evacuate sang Miyerkules ang gabi mo. Yes, Bombo Pons. So, way na. Kung sa bagay ko lang taon nato ng ulan ni Bombo Che, no? Nipis, no? Ang ulan, tapos daw, naisip ko, every 20 minutes bundak. Hindi kinasiling yung makapatipon, gidamo tubig. Yes, at sakto, ged Bombo Pons. Subong Bombo Pons, pulong panilithim man sa gihapon, pero hindi man gid siya, wala gid siya gabasko, ged bala Bombo Pons, kag hindi man gid baskog ang hangin diri sa syudad sang Bacolod. Okay, no? The rest, Mansilingan. So, Bombo Pons, wala nato na palapitan dito ang barangay Mansilingan, pero basi karon Bombo Pons, suwingan nato dito kaglatawon ang sitwasyon. Amo ning mga lugar, no? Banago ginas observation ta so far daw hindi magid silingan na nagtalaas tubig da sa mga baybayon sa Banago, no?
Yes, Bombo Pons, kag sa kaina paglabay ko man sa mga sa atubang bala City High Bombo Pons or sa Bangga Cory, te kasami na daya sang ligad o kung sang ligad man nga mga binulan o kung tuig pero may nadagi na baha. Pero kaina Bombo Pons wala yan nagbaha te miski pagtaas nga tubig wala gid ya Bombo Pons sa mga dalanon sa Bangga Cory kag sa atubang sa Bacolod City National High School. Sige. Lato-lato na to ni Kabuni Toronto ni karon, Bombo Cherry, ang pinakuloy nga sitwasyon. Yes, Bombo Pons, report gikan sa patrol ini si Bombo Cherry Grace Antillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Sige, damo salamat sa kay Bombo Cherry Santillan. Report gikan sa patrol. Ang latest nga monitoring iya sa bahin sa sunod sa Bacolod paglibot talin kay nasang hapon hasta subong nga gabi. May mga nabilin lang kita nga mapanumdom, no? Balik kayo kita, wind up kita diri sa aton sari nga palatuntunan pagkatapos gidamang siri. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabilig man paulot sang buhok. Sa ato sa mga kabombo, 58 dias na lang ang nabilin. Pasko na. Standby niya sa Santos Rosario. Ilagad Bombo Ponce Espino. Nagapasalamat sa papo na pagpamati para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas consistent over all over 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo. Nagimbalangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen. Ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato. Ginlansang sa krus na mataray kaginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit.
kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan didto nagakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi ket sa mga nagatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kun buot mo, kuhaa sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria,
napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gid yadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato, si Jesus ginhigot sa haligi, kaginhanot sa mga soldado. Si Pilato nga luyag magpaayon sa mga tawo, naghilway kay Barabas. Dayon ginpabunal niya si Jesus, kagintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Tapos sa pagbunal kay Jesus, ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon kaginbutang sa ulo ni Jesus. Nagwa si Jesus nga may kuruna nga tunokon kag kapa nga granate. Si Pilato nagsiling sa ila, Tanawan ninyo, yari na ang tao. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria,
Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong man akong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Ginpasan ni Jesus ang iya krus, pakadto sa Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo, ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus sa krus. Sa tapos siya ginlansang sa krus, si Jesus naghimugto sa sunod sang 3 ka oras, kagintugyan niya ang iya kalag sa mga kamot sang iya amay. Dayon si Jesus nagsinggit sa mabaskog nga tingog. Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalahot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinigidyattong may akong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Ag sa ubos nga matapos, ang pagsugol mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiloklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginluwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario, buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group.
We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what
anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS.